Pumipigil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit humabang. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sa aton programa ang pagpamalandong sang pulong sang Dios sa sining nahauna nga semana sang Adbiento. Yari na kita subong sa hingapusan nga semana sang Nobyembre kag nahauna nga Lunes sa una nga semana sa panahon sang Adbiento. Ang panahon sang Adbiento, selebrasyon ini sang pagkari sang Ginoo nga naghahanda sa aton indi lamang sa pagsaulog sang Christmas. Ang Adbiento nagadalaman sa aton nga mangin aware nga si Jesus magakariliwat sa katapusan sang panahon kag sa aton man nga panahon. Kag panahon man ini sang pagpadalom sang aton pagpamalandong. Ang nahauna nga adlaw sang Adbiento ginakabig man nga Church's New Year. Pamatii ang pulong sang Ginoo o mga pungsod, ipahayag ini sa malayo nga mga pulo. Magmaisog, dili magkahadlok, yari ang inyo Diyos nagakari. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Diyos, kabay nga magbantay kami sing makugi sang pagkari ni Kristo nga imo anak. Agud nga kun siya magabot kag magpanuktok, iya kami masapwan nga nagapulaw, nagapangamuyo kag nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 5 tubtob 11. Sang pag-abot ni Jesus sa Capernaum, may isa ka kapitan sang ginatos ka mga soldado nga nagpalapit kag nakighambal sa iya. Manunudlo, ang akon sulugoon nagahigda nga nagamasakit didto sa balay. Paralisado siya, kag nagaanto sing tama. Si Jesus nagsiling sa iya, kadtuan ko siya, kag ayohon. Nagsabat ang kapitan, manunudlo, hindi ako takos nga magsulod ka sa akon balay. Magsugo ka lang, kag magaayo ang akon sulugoon. Kaya ako man yara sa idalom sang mataas nga mga opisyalis. Apang may mga soldado nga yara sa idalom ko. Kung magsiling ako sa isa, lakat ka, dayon niya lakat. Kag sa isa pa, karidiri, kag nagakari siya. Kag kung magsiling ako sa akon sulugoon, himua ini, ginahimo niya ini. Sang mabatian ini ni Jesus, nagdayaw siya ka naghambal sa mga nagasunod sa iya. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Wala pa ako sing may nakita nga amo sini nga pagtuo sa Israel. Nagasiling ako sa inyo. Madamo ang mag-aabot halin sa nasidlangan, kag sa nakatundan. Agod magsalo sa kay Abraham, Esaak kag Jacob sa ginharian sang langit. Mga utod kagabyan, para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupdan liwat ni Reverendo Padre John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul. Maayong aga, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Happy New Year sa tanan. Salamat sa Dios sa una nga Lunes sang Adbiento. Nagsugod na naman ang isa ka bagong tuig sa liturgical calendar sang aton simbahan. Gani kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang grasya sang aton Ginoo yara gid sa inyo tanan.
Ano bala ang inyo New Year's resolution? Sa isa ka baryo, ang mga tao nagpangamuyo sa Dios para mag-ulan, tungod wala naging tubig ang ila mga talamnanan. Pagkaaga, nagbalik sila sa kapilya para mangamuyo liwat. Kag sa ila pagbalik, isa ka bata lang gid ang nagdala sa ila sang payong. Siya lang ang nagtuo nga matabo gid ang ila ginapangamuyo. Ang Adbyento isa kation sang preparasyon sa pag-abot ni Jesus, ang bugtong nga anak sang Dios, ang Emmanuel. Kuntani, himakason naton nga magtubo pagid ang aton pagtuo sa iya. Magtuo kita nga siya ginpadala sang Dios Amay diri sa kalibutan, hindi agod kita kundi naron, kundi para sa aton kaluwasan. Ang soldado nga Romanhon sa aton ebanghelyo isa ka modelo sang pagtuo, tungod nagasalig ini siya sa gahom ni Jesus. Ang iya mga tinaga sang pagtuo ginahambal man naton sa santos nga misa, ilabi na gid antes kita magbaton sang lawas kag dugo sang aton Ginoo. O Ginoo, dili ako takos nga magasulod ka sa akon puluyan. Imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag. Ang pagtuo hindi lang mabatyagan, isa ka oras kada Domingo, o kung sa tion nga kita nagasimba kag kung kita nagapangamuyo. Ang aton pagtuo wala man ini ginahambal, kundi dapat ginakabuhi. Ginahimo naton ini kung wala kita nagapakamalaot sa aton isig kapareho. Kay man kung ang Dios gani wala nagakondinar sa aton nga mga makasasala, sin-o kita nga magpakamalaot sa iban. Gani himuon naton nga New Year's resolution ang hindi nasagad panglibak. Sa baylo talupangdon naton ang maayo kag maghatag kita sincero nga pagdayaw sa aton isig kapareho. Kay man sa aton pagpanglibak sa iban nga tawo, wala ina nagapakita nga malain sila, kundi nagapahibalo ina sang aton kalainan. Sa pihak nga bahin, kung aton permi ginatalupangod ang kaayo sang aton isig katawo, mabatsyagan man naton ang aton duna nga kaayo, kag ang tampad nga paghigugma sa aton ni Kristo. Subong man ang aton pagtuo kinahanglan makit-an kag babatsyagan sa mga ordinaryo nga buluhaton naton sa adlaw-adlaw nga tanan. Ginpahayag sang soldado nga Romano nga ang isa ka elemento sang pagtuo amo ang pagsalig. Sa sining panahon sang Adbyento, patubuon naton ang pagsalig sa aktibo nga presensya sang Dios sa aton kabuhi. Hindi pabaya ang Ginoo, wala kita ginapabayaan ni Jesus, kundi iya gid kita ginaupdan kag ginaunungan sa tanan nga tinion. Gani sa inyo nga may ginapas-an nga tuman kadako nga problema subong, may ara masakit, kamo nga mga namatyan, may mga nahimo nga kapaslawan, magtuo gihapon kamo kay Jesus. Hindi pa ini ang katapusan sang inyo kalibutan. Magsalig kamo nga kaupod ninyo si Jesus sa inyo pagpangabudlay kag sa inyo pagpanakayon sa kabuhi. Magpangamuyo pagid kamo, magpasalamat sa gihapon, maglaom, kay ang Dios kaupod naton. Kabay pa nga aton pamalandungan, pangamuyuan, kag ikabuhi, ang mga panghangkat nga ini sang aton pagtuo sa adlaw-adlaw nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa pag-upod diri sa amon sa kahanginan kag sa pagpaambit sa amon sang bungas sang imo nga relasyon sa buhi nga pulong sang Dios. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City.
Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Nagtrasbuhi siya. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 27 days to go before Christmas. 27 días na lang, kag Pasko na. Welcome na sa ato nga panatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato nga mga kabombo. Adlaw kita, Lunes kita nga adlaw wanwapet sa 28 kita sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2022. Kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami tubtoble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita ni gikan sa patag sing entertainment. Kag sa subong iyang aga sa ato ni mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo para sa ato niyang mga top stories of the day. Ma-update kita sa ginpugutan nga sang ulo bala nga isa ka babae dito iya sa may sementeryo mismo sa syudad sang Sagay. Bawang ulo gintungtong pa sa sa inablang lapit sa Cruz bala. Susnano kag subong man sa ato nga mga kauturan, ma-update man kita sa ning driver kag helper ho na kuryente sa may syudad naman sang Escalante. Kag subong man sa ato nga mga kauturan ang ginpatigayon nga rescue operation man diri iya sa may syudad sa Bacolod susnano man nga gin-rescue tapos nagkalamumo pa no ang safety nets dapat sa aton iya nga pagpatigayon sang rescue operation. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo pila pa ka mga regapanguna nga mga balita kag sa mga regapanguna nga mga balita pungsud non nga aton nga tutukan driman sa aton nga paratuntunan ang Bureau of Corrections mag-grant sang executive clemency sa mga PDLs nga nagaedad 70 anyos iya no sa aton nga mga kabombo no kag subong man sa aton nga mga kauturan ma-update man kita sa pagpatigayon sang FIFA sa ginapatigayon or ongoing FIFA World Cup 2022. Japan na pierde kagabi. Subong ongoing ang hampang sa tunga sang Germany kag sang Spain. Pero ang Canada earlier na taktak na. So, kasadya, no? So, sige, initanan ha, ang ato niya nga tutukan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga. Dirigid lamang sa Lunes naman ng edisyon sang ato niya nga palatuntunan. Sige, sa mga kauturan naton kag sa ato niya nga mga kabombo, this time, speaking sang FIFA World Cup 2022. Hindi tayo magpanugayon pa kay ma-update na kita sa subong iyang aga. Chikeron naton sa ato mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo si Bombo Zalde for the second. Anong pinaka-latest update ka sa Janice ang hampang subong ho sa tunga ang ginabantayan man sang Germany kag Spain. Mga kampyon man ni sila sa patag iya sang football. Mataktak ang Germany or madaog siya kontra Spain. Pero nagalidig na ha ang Espanya. Sa pihak nga linya, Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde, maayong aga! Yes, mayong aga, Bombo. Kag sa aton nga mga kabombo, sa aton nga FIFA World Cup 2022 update sa subong adlaw naman, Bombo. May apat naman no, nga ginpatigayon nga hampang kag ongoing pa sa karon ang sabahin sa Spain versus Germany, Bombo. Ginsuguran ni kahapon alas 6 ang Japan versus Costa Rica, ginsundan sang Belgium kag Morocco, kasubong man Bomboan sang Croatia kag Canada.
kag ti subong niyo ang Spain kag Germany no bomboan sa una kita no dito sa bahin sa aton sang Japan versus Costa Rica bomboan ti alas 6 ni sa kagagpo no ginkakibot sang pungsod Costa Rica ti ngayara sila sa ika-31 ni sila bomboan sa FIFA World Cup nga ang ika-24 nga ranking niyang ilang kontra ang Japan matapos siya ti malutos pa nila ang Japan sa score nga 1-0 bomboan bangod ni sa ti bangod sini ti may tsansa pa ang Costa Rica nga makalusot sa round of 16 bomboan kay nabalaan mo bomboan. Medyo masakit-sakit ang record sa Costa Rica sa una nilang hampang. Kaysa paghampang nila sa first game nila batok sa Spain bomboan no kay Spain ang ilang kontra. Bakod. Amo ni sila bomboan ang tubalang madumduman naton kintambakan 7-0. Oo. Ti kun ang Costa Rica wala nakadaog sa Japan sa hampang nila kagabi ti automatic tak-tak na sila. Wala sila sang tsansa sa round of 16. Tibang mod sa nahimo nila nga makascore sang 1-0 batok sa Japan, ti may chance pa sila bumbuan. Nahatagan pa sila sang isa pagid kakahigayunan para sa third match nila para sa group E ni sila. Bumbuan. Grabe no. Dili mo ginmambal Bombo Zalde, bilog ang bola. Kaya nga last time daog ba ni ang Japan no? Ato sa previous nga hampang sang Japan, kabakod to sa ila sila nga kontra, Bombo Zalde, pero daw ang Japan. This time, taas ni sa record sa FIFA, sa ranking, ang Costa Rica, ang Japan kontra Costa Rica, pero daog naman ang Costa Rica. Bombo Zalde? Amo gid bomboan kay yung kisa mo na ganyan bal nila nga hindi ka makasalig mo nga mahambal ka makontra mo underdog. Yes. Pante ang underdog bomboan yung kisa amo pa yang galusot mo parehas tong sa Japan kag sa Germany. Last time. Ang Japan underdog kumpara sa Germany pero ang Japan ang nagdaog. Subong diri naman sa bahin sa Japan versus Costa Rica bomboan. Costa Rica naman ang Costa Rica naman ang nagpamuna bomboan. Hindi ka gidya kapakot Bombo Zalde. In short, no? Abot silingon sinabomboan may ara pa sang tsansa. Parehas ang Japan may ara na sang isa ka daog, may isa ka pierde. Yes. Costa Rica, amuman. Ang Costa Rica, amuman. Abot may ara sila parehas sa group E, no? Sa group E ni sila, may parehas sila nga chance pa sa third match siya. Nakadepende sa ilang record, makadepende sa ilang hampang kung sila ang ma-qualify bala bomboan kay makadepende naman lang sa ilang standing mo sa scoring nila kung sino sa apat bika team dito sa group E ang may pinakamataas siya mga leading ang mga may pinakamaayo bala nga record nga kay makalusot dito sa group of 16 bomboan samtang sa sunod nga hampang no ginpatigayon na last 9 kagabi nalutos naman niya sa Morocco ang Belgium bumbuan sa hampang kagabi dito ni sa Al Tumama Stadium sa 2-0 bomboan tawon natin bumbuan no ang kung i-compare natin ti daw mas mataas man ang mas kilala ang Belgium. Oh yes. Pag-abot sa football versus Morocco. Ti Morocco naman ang nagdaog bomboan. Grabing mga underdogs. Ti nasambit nga kadalagan. 2-0 pa na ha, hindi laog-laog kay 2-0 at sakto 2-0 ang score Bombo Zalde. Magid bomboan ti hindi malahog-lahogan man yung kisa bomboan ang mga scorers sa mga teams na bomboan ti isa nasambit niya kadalagan ang nagbutang niya sa Morocco sa maayo nga spot sa pagsulod sa final stage ti mas nagimi ng ilang rankings sa group play kag nakaangkon sang 4 ka puntos sa group F ni sila bumbuan. Si Abdel Hamid Sabin amo ni siya ang nakascore sang isa sa mga top goal sa tournament. Sa bilog nga tournament no naghatag sang 1-0 lead sila sang kahapon. Sa second half na ni bumbuan abot sila dito sa first half hugot gid nga bantayanay. Hindi gid sila magpasugot nga may maka-goal. Dito sa second half dito na nakapasulod bumbuan kag ginsundan pa sang isa man niya ka teammate na bomboan nga nagpasulod man sang second goal si Zakaria Abuklal bombo
Samtang ang Belgium wala na nakapangama ng ilang goalkeeper nga si Thibaut Courtois sa bumbuan bangod niya sa free kick ni Sabiri malapit sa corner flag gid ni amo ni kun kis ang crucial katama mo ang free kick. Kaya sa free kick, ang bantayan na lang ang kicker, ang apa ng striker. Ang goalie. Ang goalkeeper. Yes. Goalkeeper, no? Goalkeeper. Sa diri nga daan bumbuan sa football, hindi ka nga yabi sa pareha sa sang basketball nga kung ikaw ang na-foul, ikaw ang hatagan sang free throw. Diriya naman niya sa football bumbuan, kung ikaw ang na-foul, mapili ka sang best striker sa inyong team, amo na siyang masipa sa free kick bumuan. Oo. Diri mo matakos ang abilidad sang goalkeeper. Dibla, Bombozalde? Diri mo matakos kung ano kabako ang inyong goalkeeper. Kung ikaw goalkeeper, syempre, ikaw nang madepensa, dala nga hindi ka masudlan sang bola. Grabe ni siya yan, no? Perte ni siya yung abilidad sang goalkeeper man kung masagang niya dira mo gid siya matakos Bombozalde. Amo gid bumbuan ang kon kay isa nga daan mga abilidaran man mga striker. Correct. Kapili man sila sa mga spot bala bumbuan nga mabudlay nga dakpon sang goalkeeper, especially ang mga corner gid bala. Yes, kung ikaw goalkeeper gargarid ka man na sang giho sang striker mo. Ano ni man, dibla? So dira gid siya matakos Bombozalde. Amo gid bumbuan tinatapos ang ila hampang no sa 0-2 pabor sa Morocco bumbuan no ang sa karon ang Belgium bumbuan no sa una nila nga hampang daog sila versus sa Canada sa 1-0 subong perde sila sa 0-2 parehas Japon may chance pa sa third game nila sa masunod samtang ang Morocco naman sa una nila nga hampang draw sila sa 0-0 sa subong 0-2 daog sila medyo mas mataas ko ng taon naton mas dako-dako ang ila balang chance nga makasulod kay sa una wala sila na perde mo draw ang ila yang score nasundan sang pagdaog nila sa ikaduhang game daw mas mataas ang tsansa nga sila bumbuan makasunod sa masunod nga hampang ang masunod na bumbuan no medyo masubo-subo kay may taktakanay na gid. Di sila panitan ma-host sa sige lang sa masunod nga FIFA World Cup tak-tak na sila dayon Bombozalde. Amo gid bumbuan ari lang tawo naton daw leading team versus underdog man nagyapon bumbuan. Napasulod ni Alphonso Davies no ang labing una nga goal sang Canada sa Men's World Cup kagabi. Bago pala na siya nakagol sa bahin sang Canada bombo sa apang wala gyapon na insuficiente ang iyang goal although nga nakagol gid man siya kay nanligad bomboan wala gid sila nakagol sa first game nila sa 2022 subong nakagol sila isa daw amo na lang gid na ang astahan sa ilang goal bumbuan. Kaya naluto sila sa Croatia. Sa knockout stage na gini siya bumbuan sa Group F sa score nga 4-1 bumbuan. Dako nga diferensya sa Al Rayyan Stadium nasa sa Qatar bumbuan. Si Davis ang nakascore sa second half na bumbuan. Sa first half, amuman hugot gid bantayanay, wala gid sang may gusto nga makapasulod. Sa 68 minutes ang hampang dito na nakapasulod ang bahin sang sang Canada sa pang nagsabat gilayon ang Croatia no antes ang halftime bumbuan paagi kay Andrej Kramaric kaga Marco Liwaha bumbuan no tigin tapos nanday Kramaric kag ni Lovro Maher ang paglaom sang Canada nga maka-comeback goals sa 70th minute kag sa 93rd minute bumbuan na silingon si Kramaric kaduwa gid maka-score no sa bahin sang Croatia bumbuan 4-1 bangod sa napierde ang Canada bumbuan no tak-tak na sila kay nanligad na perde man ni sila mga bumbuan ikapila na nila nga perde Ikalima nga kaperdihan sang Canada sa World Cup na bumbo kaysa nakaligad nga mga World Cup
permi man sila nagakatak-tak bibombo ante sang tinalikdan niya Merkules madumduman nato ng Canada naghampang sa Belgium bomboan ti 0-1 ang motong hambal naton kay ina nga first pa lang nila nga score subong pa lang sila nakauna nga puntos diri sa World Cup 2022 ti kaysa una wala gid sila sang score kaya po siningo na pierde sila sa una nga hampang na pierde sila sa ikaduha nga hampang wala na sila sang chance bomboan. Oo. Because ang pinaka-last nila, Bombo Zaldes, again, chairman nga ni kahapon ni Sir Ferdinand Galila, ang aton nga bombo correspondent sa Canada, subong, grabe itong paghampang nila. Doon pariwan bla kay maghampang ang ano naton diri pambansang kamao Senator Manny Pacquiao nga puwerte man may mga pay-per-view like mo sinabla Bombo Zaldes sila to may mga ginhanda man kay amat-amat naman nga nanamian ang Canada bla sa football kay hockey ginang number 1 nila nga hampang pare sa Pilipinas it's basketball do amo sila or maghampang si Senator Manny Pacquiao boxing amo gid gadulog ang kalibutan so sa Canada to suno sa iya sa aton nga interview may mga lugar sila nga gin-designate kay 11 AM sa ilang hampang mo so Sunday pa sa ila ang time so tanan nga tawo nag-look forward gid no. So, pero anuhon mo na kay nataktak sila. 1986, di ba, Bombo Zaldes? Ang last sila nag-join. Ulihin nga champion no, ang Canada, Bombo, ante. So, after Bombo, ante, hindi na sila makasulod-sulod, Bombo, ante. Daw nangindako maningi kung tani sila nga no, kung makasulod. Amo na gin palabantayan, gid sang mga Canadians yes. 7 to 8 tong mga ginplastar nga mga party places sa bahin sang public kaga government kaga private sector bumbuan tiyang iban dira mga pubs mga beer house na bala bumbuan kay dito ya sa ilaya mo na yang culture ya mo ang mga beer house na ya bumbuan ya mo na silang nagapagwa sa mga football matches bumbuan siguro damo-damo man nagabantay labi na nga dito sa ila bumbuan ang hampang ni Domingo paning adlaw yes it's 11:30 AM sa ila ang pagsugod. So amo gid bumbuan sa ila to Domingo madamo sang wala sang trabaho madamo gid sa may tsansa nga makalantaw temprano pa to gani ginhingyo ang mga pumuluyo nga kung gusto nila nga maglantaw reserve na sila nga daan sa mga beer houses sa mga pubs nila nga kantuan agud ja magkapwesto sila bumbuan masubo-subo daw pilagin ni kabir siguro bumbuan ang maubos to nila matapos nga na nataktak ng ilang team ang Canadian National Football Team no diri sa 2022 FIFA World Cup bumbuan. Gani man, tianhon muna kay nataktak ng Canada, no? Sunod naman sa ila na to ang next nga World Cup after 4 years, no? So, amo gid na no kay syempre ang Croatia, Bombo Zaldes, isa ni sa mga top team. Yara na siya sa top 12 sa ranking sa FIFA, which means bakod niya nga team. So, hindi nila madali-dali. But subong pinakasadya gini kay mga champion ni sila sa World Cup. Mga nangin champion man, ang Spain kag ang Germany. Anong matabo ayhan, Bombo Zaldes? Naunahan na score, no? Bombo ang hampang ongoing sa gihapon naglapaw na sa 90-minute game na kay supposedly 90-minute ang game pero may ginahatag na nga time extension. Subong may plus 2 minutes nang ilang ang time ginadugangan na ginalauman naton mahimo nga plus 10 minutes ni sang ihatag sa ila bomboan hindi magpaperde bumbuan kay sa karon ng scoring sang Spain versus Germany bumbuan 1-1. Patas. Wow, grabe. Sadya-sadya gid ni. Ang sa interview gani nato no sa correspondent naton sa kay Ma'am Christina Wakekamp dito sa Germany. Ay, grabe ito sa Germany, Bombo Zaldes. Doon nagadulog man ang kalibutan. Ang mga tao, temprano pa nagapauli, no? Subong ang oras ni sa ila, gabi. No, alas 10 more or less sa gabi, di ba Ma'am Christina? So, makatanaw gid ni sila, gapulaw-pulaw gid ni sila Bombo Zaldes. Ang magay bumbuan pero crucial game ni sa bumbuan para sa Germany bumbuan. Kaysa una nila nga game versus sa Japan na perde sila. Sa 1-2 abot sila kung maperde dire sila sa Spain,
naman sila. Ay. Pag perde ito nila sa Japan, last time, linong-linong kuno sa ila sa palibot, Bombo Zalde mo. Akong bagabla yung mga tao, naghuy-huy man ang pako, kay amo na sila, number 1 na yung football sa ila. Amo gid bubuan ti lantaw naton kung ano ihan ang mga resulta. Sidi kon makadraw ang Spain versus Germany, ti may posibilidad pa mayara pa sila tsansa sa third match nila Bomboan, no? Kay kagina medyo nangin pressured ni katama ang bahin sa Germany Bomboan, kay antes kita magpungko dere ang score Bomboan is 1-0 mo. Nagpanguna, naginunahan na sa score sa Spain sa ika-62 minutes ang hampang pinagi kay Alvaro Morata Bomboan. Abi naton gani amba naton kung hindi ni makahingagaw ang Germany, kung hindi ni sila makapuntos o kung madraw man lang na ang hampang, daw alang-alang gid sila. Pang sa ika-83rd minute wala lang gid dugay Bomboan, nahingagaw man nga makabawi. Gin-break nila ang lead sa Spain, pinaagi kay Fulkrug na Bomboan sa 83rd minute sang hampang na Bomboan, no? Ti 1-1 sa karon, pero ongoing pa plus 4 minutes ng hampang Bomboan, no? Ti pang hindi ta makakumpiyansa Bomboan kay biskan sa mga nabili na nga mga minutes Bomboan nga gin extension kun kis may harap ang nag-goal dugang. Gani man so sa jagid ni Bombo Zalde. I'm sure so bantayan ta man no ang resulta man sang ila sininga hampang, no. So we'll see kay kadamo pa ni nga mga hampang ang pwedeng matabo Bombo Zalde. Amagid Bomboan ti mapipila pa lang ang mga nakasulod gid sa mga sure na yan makasulod sa next round, no, sa round of 16 Bomboan, kag may pipila naman nga mga napalos na sa listahan kalakip na da ang Canada kag ang host country nga Qatar Bomboan. Yes, okay. Anyway, salamat gid Bombo Zalde. Para sa aton nga FIFA World Cup 2022 update, ini si Bombo Zalde for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Zalde for the second sa update sa FIFA World Cup 2022. Pero Bombo Kim, ano ang reaksyon sang Japan, no, sa sini kay supposedly, di ba, happy gidya ang happy or nalipay gidya ang Japan sa resulta sang tinalikdan nga ang mabakod nga team nga Germany na pierde nila. But unfortunately this time, why sila iya makatigayon nga magdaog, no? Ining Japan kontra Costa Rica. Kay ang Costa Rica supposedly sa ika-31 ni sa FIFA World Ranking, no? Butang balon mas bakod kumpara sa ano lang sang last time lang nga FIFA World Cup sang tinalikdan kumpara sa Japan, but this time nalutos sila sa Japan. Nalutos rather nila ang Japan. Syempre, no? Nablang do makakilibot man subong hindi kay gidya makapakot, hindi kaya makahambal nga bakod niya nga country daog ka, no? Hindi ka na makahambal Bombo Kim, bakod niya nga country daog ka. So si aton nga correspondent aton iya nga chikeron sa subong iya nga aga, ano ang reaksyon dito iya sa Japan si Sir Josel Palma. Sining ila naman iya nga pagkapierde. Pero hindi pa ni sila mataktak, no? Ginbantayan Manila ini nga hampang at sa aton alas 6 sa gabi oras sa Pilipinas, no? Sa aton yung mga kauturang kag sa aton yung mga kabombo, hapon man o gabi man sa Japan or gabi sa Japan. So amo na, no, kasadya man ang Germany dira, no? Kamusta? Bow, I'm sure gatanaw kag nagabantay gid ni tanan. Amo man ang Spain, no? Hibadoon na naton man sa aton iya nga mga bombo correspondents sa subong iya nga aga, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabom. Western countries bala sa Europe
nga grabe gining ilay nga pagbantay kay number 1 gid na sa ilang football. Amo ginaya sila ka fanatic when it comes to football, no? Sa mga kapungsuran like for example, Spain, Germany, no? Ning mga Costa Rica, ining mga Portugal, ining mga Belgium, mga Argentina. Grabe gid na sila ka fanatic sa football, no? So, diri sa aton, diba, ng mga Pilipino, diri subong naghambal, ti ang Pilipinas, isa no, FIFA, do kadamo pagiguro sa mga asin ni nga bugas nga makaon. No, kay why pa, do ka, ano, no, basi batingwaan man, pero dugay pagig siguro, kay ma-qualify ka pala nga sa FIFA, ya pwerte na. Although may team kita, no, Ascals, no, pero do wala, paged, no. Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo. So, amo na kita, from time to time, nagahatag gid kita iya sang update sa inyo, no? Sining mga development, sining pagpatigayon iya mga kabinan sang FIFA World Cup. No? So, bantayan naton ini kay ma-check kita subong sang aton iya nga sitwasyon sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo sining reaction dito sa Japan do medyo naghuy-huy ang pako do ano ni do nagluya or sige lang kay hindi pa man nataktak na una pag gani taktak ang Canada di ba? Una pag gani taktak ang Canada kay kaduha na sila iya na pierde mo kumparar sa Japan isang daog, no? Isa man ang pierde, no? So, sige, no? Ma-update kita sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo, gina-establish na karon ang ato niyang linya or ato niyang signal sa pag-connect naton dito sa ato niyang bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa Japan kay Sir Josel Palma. No? Subong sa Germany, ho. Hambal ni Ma'am Christina, nagapatuyom-tuyom kabilitan, bomboan, ho. Maka-check kami dira, no? Reaksyon man dira iya sa Germany, and I'm sure. Sang last time to, sang napierde ang Germany, sang Japan, naglinong gid ang kalibutan sang Germany. Hambal gani ni Ma'am Christina, welcome. Sus, grabe mga tawo diri. Kay ti hapon ang hampang oras dito ya sa Germany. Nag-half day lang gid sa trabaho mo. It's like bala, ambal naton kay na earlier kung maghampang ang aton iya nga pambansang kamao Manny Pacquiao, inablang wala may nagabiyahe do, wala may nagabiyahe nga jeep, nagadulog gini ang aton nga kalibutan. Yes, amo man ang ila sa nga sitwasyon dito. Kaya ang ilang nga team, in fairness sa Germany, kaapat na ni sila yung mag-champion. Ang pinaka-recent nila nga championship was 2014 or 2014. Susubong damo gid sila yung mga bakod nga mga players kay gamay ka pa lang niya, bata ka pa lang niya, ano na ni gani pagtawag, bata ka pa lang niya, training ka na ya sa football, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. That is why, no, nga damo gid sila ya mga bakod nga mga humalampang, no? So, atagi ko bi link bombo Kim, no? So, amo na sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, that is why nga kita nga pagigaangot kita sa ato niya nga mga bombo correspondents, no? Sa let's say sa paagod nga mahibaluan naton direkta dito anong reaksyon sa mga tao, no, sa ato niya nga mga kauturan, anong especially sa mga pungsod, no, nga ano ni gani, especially sa ning mga kapungsuran nga bantay gid kag ang ila imagine bla let's say for example, no, sa Germany ano ni gani ang mga tawo to ya look forward gid iba nagkadto pa to ya sa Qatar mo agod lang magpakita sang ila sini nga suporta. Grabe, no? Kadto pa sila ya sa Qatar agud lang nga magpakita sang ila sini iya
nga suporta. Wow. So, sige. Ibaloon naton ini ha. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo ang connection naton no sa Japan kag tinguhaan ta no sa Germany sa aton nang nga pagpanumbalik. Dalang gida, standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang Sige, balik na sa aton nga paratuntunan niya rin ang aton nga bombo correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Palma. Sir Josel, ahay, na pierdeng Japan, kamusta? Anong reaksyon sa mga tao dira? Maayong aga? Maayong aga bumbuan kag sa tanan nga tagpalamati sang bumbo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 3 minutos makalipas ang oras sa alas 6 diri sa aga kag 7 degrees Celsius ang aton temperatura bumbuan. So grabe no kung anong kalamig diri subong, bali daw mas malamig pagid subong ang reaksyon sang mga residente diri sa Japan bumbo. Kay bangod man sa naagong nga kalutusan sang Japan batok sa Costa Rica iya kagabi sa FIFA World Cup sa championship sa Qatar bumbo. Yes. Supposedly, sir, mas hapos niya tani perdihon, no? Ang ano ni gani, sir, ang Costa Rica kay ti ika-31 sa FIFA World Ranking pero ika-24 ang Japan, ang Germany gani last time, no? Bakod-bakod to ya. Pero ti ano natabo man, Sir Josel? Bumbuan hindi naton mabasihan ang ranking sa subong kay bangod man nga every mga team nagatinguha man sila bumbuan agod nga mapa-improve man ang ilang nga mga records, no? So diri kahapon or kagabi daw naglupok ang Ahmad bin Ali Stadium sang si Keisher Fuller ang nag-strike sang bula halin sa 14-yard center sang goalkeeper nga si Gunda. So medyo mataas ang bula nga wala malabot ni Gunda although nga natats ang iya nga kamot kaso hindi bala sang mapag-on ang iya nga kamot sa pagsagang sang bula nga amoy na nga nagdiretso gid sa left side corner sang net ang bula bumbuan. So kung tanaw naton ang ining hitabo bumbuan ini bangod man nga nag-error diri si Hidimasa Morita bumbuan, no? Kay bangod man nga nahatag niya sini ang bula sakay Yeltsin Tejeda sang Costa Rica nga amo ang nakakita sang
asang tsansa nga nakita niya nga open ini si Fuller sa tunga sang goalie. So mo na nga pagkaano na napasan niya kay Fuller kag gin-strike ni Fuller ang bola nga nagkibot man sa aton nga goalkeeper diri nga si Gunda, no, kay daw na flatten diya ina nga tiel bumbu amo ina nga daw ay malabot ang bola kag nagtouch lang sa kamutya kag nagdiretso sa net. So amo ina ang kahigayunan nga naghatag sa Costa Rica nga makaabansi sa score nga 1-0. So bangod sini nga kaperdihan na bumbuan, kinahanglan ni Moriaso nga balasahon ang iya mga players, no, in preparation sa sunod nila nga hampang, batok naman iya sa Spain. So inibumbuan ang isa pagid siya makalawat-hawat man ng Spain, sir, nga balantayan. Kung aton niya inibumbuan ini makalawat-hawat man ini nga balantayan niya nga hampang ang versus ang Spain kag sang Japan, kay masiling naton ini bumbuan niya ini isa ka grads match, no? Matawag naton nga grads match kay balan mo kung madadumduman sang aton nga mga tagpalamati sang nagligad naton nga Tokyo 2020 Olympic atubangay man ining Spain kag ang Japan, no, kung sa diin ginlutos ang Spain ang Japan sa score nga 1-0. So amo ini nga masiling naton niya ini is a grads match kag sunuin naman iya sa kay Moriaso sang pag-interview sa iya nga hindi man basta-basta nga players or nga team ang Spain, no, kay bangod man ini nga mga World Cup title holders ini sila, pero siling niya ang Germany is a World Cup title holder man, pero nalutos manamon, pero siling niya ang dapat diri is hatagan gid namon sang maayo nga preparasyon kag pagsalig nga malutos gid nila ang Spain na bumbuan. So pero sa piyak sina bumbuan ang aton nga mga residente diri isa tama gid iya ka emosyonal, no, kag daw nanugon nga dako na tani ang ilang tsansa sang Japan nga makasulod sa round of 16 kay bangod man nga nalutos nila ini ang Germany, pero what an upset naman ang ginhatag sa ila sang Costa Rica bumbuan. Sir, anong sitwasyon dira sa nagahampang kahapon or kagabi sa inyo? Anong sitwasyon ang mga tao as in tutok gid siya kaayo, sir, nung kumbaga nag-ano gid sila, nag-take time gid sila nga madulog kay matanaw FIFA, nag-amo sina? Sa aton nga iban nga mga bumbuan nga mga may arak na mga public viewing, so grabe gid ang tininipon sang mga tawo kag kinalisod sila bumbuan, no, kay ba mo when it comes diri sa Japan ginatutukan gid na iya sang mga Hapon kung may mga hampang ang ilang mga pungsod, no, especially kung mga national team ini bumbuan. So amina nga daw kung sa aton bala dira kung may Pacquiao kita diri may araman sila diri bumbuan niya paryo man sila ang sitwasyon kay bangod man niya ang football isa masunod sa baseball, isa man ka pinaka-espesyal nga hampang diri nga ginasuportahan sang Japan bumbuan. Yes, no. So ate kabay pa, although bakod-bakod ang Spain sa sunod, pero malay na mabuhay takbalo, sir, no? Amo man ang hambal sa mga taga-Japan, especially sa mga players nga napiyerde man ganin nila last time ang Germany. Kay grabe man ning pagtingwa sang Costa Rica mo, kay kung napiyerde sila sa Japan, tak-tak man sila, sir, mo. So grabe gitong ila man nga preparasyon Tiyan mo gani na bumbuan niya hindi naton masiling kay tanawa bala bumbuan ang Belgium is ranked number 2. Pinerdi man sila sang Morocco. Correct. So nga hindi naton masiling basihan naton ang rankings bumbuan kay
kay bangod man nga every year naga-improve man sila nagatutok man sila sa ila nga pag-practice agud preparahan ining mga hinampang. So that is why nga damo ang Argentina nakaagi man sila perde nga mga ini sila nga mga country is mga world title holders ini sila bumbuan. So hindi ginaton mapulong kay bamo the ball is round bumbu. Yes, bilog ang bula. Anyway, Sir Josel, salamat gid. Hasta balikan ka lang namon dira sa mga dugang pang mga updates kag development. Salamat, sir. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo, Bumbo! Salamat sa ato niya nga Bombo International Correspondent. Direkta iya mga kabiran sa Japan, Sir Josel Palma. Ahay, nagpublic may mga public viewings man nga daan sa Japan, no? Tapos, napierde sila kay supposedly sa Messenger, Bombo Kim, supposedly dako ni ka tama man tani kumbaga chance na ni nila kay hindi amuna kabakod ang Costa Rica galing tianhon muna kay ang Costa Rica nagtinguha man di bla kay mataktak man sila mo so bilog gid to diyang bola depende sa sitwasyon so anhon mo na pierde ang Japan sa underdog dapat nga Costa Rica. Pero ari ay baw kasadya-sadya gini. Hindi ko imagine subong ang palibot sang Germany kag sang Spain mo. Gadulog maning ila sini nga kalibutan sa karonte sa score sa gihapon. 1-1 Ma'am Christina Whitecamp sa piyak nga linya. Ma'am, kamusta dira? Maayong Guten Morgen. Maayong aga. Guten Morgen, Bumbuan. Guten Abend diri sa amon. Kamusta da, ma'am? Kamusta ang Germany? Galing sa Bumbuan, hindi mo mabatian ang hinugyaw kay gabi na sa amon. Ano na oras? Alas 10 na? Oo, 10 o'clock na sa gabi. But I'm sure nagbantay ginang mga tao, ma'am. Kangay man sa pagbantay nyo dra sa inyo, Panimalay. Oo, kay diri sa amon nga village Bumbuan, kundi may Christmas market. Tapos subong special nga maghampang kung may schedule ang Germany, subong gatilipon to sila sa isa do ka sa garden. Do isa naka garden house bala. Subong winter sa amon, dito sila gatilipon. Wow. May TV dito. Oo. Ganun kay di mo mapatian subong ang hinugyaw kay nga tugna pasagwa. Oo. But I'm sure, guro, kakahawat. Ano na subong, ma'am? Tapos na wala pa, no? 1-1 sa gyapon? 1-1 tapos na. Full time na? Yes. Correct. Drogid siya. No? Kay kaina, nauna score, ma'am, ang Spain mo. And then, kay 3 a.m. din nagsugod. So, 9 p.m. dira, no? Nagsugod sa inyo. Man, ang time dira sa Germany. So, pero naghingagaw pa ang Germany pa-score. Oo, Bumbuan, kay balaan mo kung wala sila subong naka-goal. Judgment day nila subong. Yes, correct. Oo. So, judgment day gid nila subong. Ti kung wala sila ka-goal, ti tak-tak gid sila. Ya kay earlier na interview kong Japan to si Sir Josel, ma'am. Napierde ka mo nga daan sang nagligad sa Japan. Oo, 1-2. Oo. So, subong niya, ti na-draw, ti may tsansa pa. May tsansa pa? Hindi pa sila mag-impake sa malita nila, Bumbuan. Oo, kaya I'm sure sadya-sadya ka mo dira, ma'am, sa, sa Germany, Ma'am Christina. Ang bata ko nga youngest, nagatanaw siya. Tisiling ko, hindi ka magtanaw. Kung magtanaw ka, mapirdi na. Kasadya sa inyo. Oo. So, ginabantayan, gidya ma'am sang tanan, no? O, di kay amugay na di. Balang Germany, sa football, yung Bumbuan, grabe, ginaya sila. Oo. So, ang gin-share mo gani, ma'am, di ba, last time hambal mo, gagmay pa lang yung mga kabataan, nag-football na yan mo. Kaya ti amuna bala ang national sport tapos ti kada villages may mga football club amuna bala Bumbuan
ti anad ti alin sa amay nga gatanaw football kung may lalaki sila nga bata ti amo na kadto din sa ipa-rehistro nila sa football club kag i-train. Oo. Sa FIFA World Ranking List, kung tanawon mo diri ang Spain yala sa ika-7 nga spot bakod gidya. Kamu sa Germany yala sa ika-11th spot. Kaya number 1 ang Brazil, no? So 11th spot kamo Ma'am Christina. So kamo gidya ang Germany kag Spain mga bakod gid niya. So at least no na-draw kag may tsansa pa sa gihapon Ma'am Christina. So ang mga tawo earlier prior sang game, anong nakitaan mo sa palibot, ma'am, nga in preparation bala sa hampang, Ma'am Christina? Kaginaya bumbuan, ang diri sa amon nga village mo na gani, ang garden house na nila. Ti temprano patuloy ang tao nagtililipon, ti mostly mga lalaki na amo ti kay babayawan, hindi magikaayo hilig sa mga football yan, no? Yes. Ti, mga lalaki na dito gakaon-kaon sila mga chips, inom beer, amo na. Kaya hindi mo gin mabatian kay kun adlaw lang abi bumbuan subong. Mabatian mo gin ang hinugyaw yat siyempre judgment day subong mo. Oo. So kay gabi do nagahipos lang, do ginatagob lang nila gurong ilang nga paghugyaw, ma'am. Oo, kay guro ma'am, sila nga hamba ko kan isa ba na ko. Ay nakabati guro ang German nga German nga football team kay naghambal ko kagina nga ay kung hindi nila pag-ayuhon, mamutos kinisi sa ila malita. So at least no nag-draw sila. So sa Jagid tubtob naman sa masunod nga hampang amo naman ning aton iya nga bantayan, Ma'am Christina. Amo na kani bumbuan ting akon mga in-laws siya nagahinugyaw ti sa babaw. Wow. Football fans na sila mo. Oo, so nagahugyaw man sila. So like mga amo sa ni ma'am, the following morning makitaan mo gid ano man, do may mga naga-celebrate man dira, anong paano yung tao kung nalipay sila pareho na sa resulta sa football? Kung malipay sila bumbuan kay buwas Monday may ubra. Okay. Kung matuon lang siya abi sa Saturday, Sunday, na kagahinugyaw. Kay subong guro kahinugyaw man na sila kay hindi ko galing mabatian kay tiara sila sa sulod. Sa garden house bumbuan. Oo. Okay. Pero padayon. Sige. Padayon ang Germany. Congratulations. Ma'am Christina, mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Sa tanan nga akon pamilya, sa mga kaabyanan ko dira, halong lang pirme ka God bless. Sige. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent. Direkta iya sa Germany, Ma'am Christina Weykamp. Grabe. Bao mayo lang. Salamat ma'am. Mayo lang na-draw sang Germany ang Spain. Kung wala, nag-draw sila. Kung wala, goodbye gid tani, no? Kaya malim Christina, daway na sila nakapamutos to sang ilang mga binagtong kay pa sila, draw pa, may chance pa. Grabe ni kay duhanin kay mga bakod nga mga teams, mga champion, kumbaga mga nakadaog niya sa FIFA World Cup nangin champion. So, congratulations, no? Kay sa FIFA World Ranking lists, number 1 is Brazil, number 2 is Belgium, number 3 ang Argentina, number 4 ang France, number 5 ang England, number 6 ang Italy, number 7 ang Spain, number 8 ang Netherlands. Amugid ni sila. Number 9 ang Portugal, number 10 ang Denmark, number 11 ang Germany, number 12 ang Croatia. Amo to lang napierde sa nila ang Canada, kahit yung Croatia, bakod man gid number 12. Number 13 ang Mexico, number 14 ang Uruguay, number 15 ang Switzerland, number 16 ang USA, no? Matap 20 lang ta. Number 17 ang Colombia, number 18 ang Senegal, number 19 ang Wales, kag ika-20 spot ang Iran. No? So, until next World Cup update naton, mapos kita for a while. Pagbalik naton ang ato na iya nga patrol para sa dugang naton nga mga balita. Stand by. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka Balik na sa ato niya nga palatuntunan, tsikero nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor. Kamusta nga ato niya palibot syudad sa Bacolod sa dugang iya nga sa balita madulong sa aton subong iya nga gastos na naman niya nga ang mga aksidentes dalanon, no? We have to be very careful gid. Kaya mo pa ning mangintunaan nga mautas gid ang aton nga kabuhi, no? Sige sa pihak nga linya, Bombo Carla May Defensor, please go ahead. Sa Bamboana, good morning. So live kita dali sa mga area sa nga Pavlica Plaza. Bado tawhay na ang dalanon na Bamboana. Nakapanilhig na ang aton sining nga mga street sweeper ako ng mga aton street cleaners sa Bamboan. Kag madamo-damo naman sa mga salakyan nga naga pulo pa kagto pa kari. Kag mayo gid kay aton sining nga tiempo subong aga is okay gid Bamboan, wala gid nagapanalidi pero at sida Bamboan diri kita balaanay isa ka aksidente nga nagaluntad o kun aksidente nga nagluntad sa may south nga bahid sa Negros Occidental Bamboan. Una kita sa may highway sang National Highway sang Puro Katilingban, Barangay Sagwa, Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Isa diri ang nalulaan gid sang kabuhi. Kag tatlo diri ang Pilason Bamboan. Susunod kay Police Major Wilfredo Benoman Bamboan. Samtang ang isa ka Honda tricycle nag-travel ini siya haligikan sa south pakadto sa north direction. Kag ang tricycle naman Bamboan ini sila nagasugat anay, no? So hinali na lang asang sa nalabutan na sa insidente Bamboan. Nag-swing ni ang pakadto sa wala ang single nga motor o kunang Honda tricycle na ginadala ni Sandy Villar, residente ini siya sa Zone 6 Von Ryan, Pulupandan, Negros Occidental. Kag ang tricycle diri, ang Rossi tricycle nga ginadala ni Joven Estoya, 45 anyos, ang residente sang Sarandin Street, Barangay Poblacion, Valladolid, Negros Occidental. Kag may-ari ini siya 2 ka sakay Bamboan, isa ka 30 anyos, kag gamera sang 2 ka mga minor de edad Bamboan. So nag-swing ini o kung nadanlog ini ang
motorsiklo nga ako ng tricycle nga ginadala ni Sandy Bomboan kag nakabunggo sa nagapadulong man nga tricycle Bomboan. So impact gid ang nagluntad nga insidente ati isa ka driver ako ang driver sang Honda TMX nga si Sunny Villar ang gindeklarar dead on arrival Bomboan. So Bomboan, pamatian bala nato ng pakayagi kan kay Police Major Wilfredo Benoman. Okay, sige, pamatian naton. Dali lang. May vehicular accident nga natabo dira sa barangay Sagwa, Banwa sa Valladolid, Negros Occidental, wherein ang victim lulan sa tricycle nga drive ni Joven Estoya E. Lopez. No, ang fact of the case sa ang Honda tricycle nga nagatraverse from south to north direction, kag upon reaching the place of incident, nag-swing to the left and accidentally bumped from the opposite direction sang Rusi tricycle, which ang incident nag-result sang injury to both driver and their passenger. Gindala sila dayon sa Valladolid District Hospital, pero masubo lang kay ang driver sang motorsiklo nga si Sandy Villar Iido, 47 years old, nga nagamaniho sa Honda TMX 125 tricycle. Honda TMX later declared nga dead on the arrival sa hospital. Nga to gali, duwa magid ka tricycle. Ang isaya wala pasahero, bali dawalin na from San Enrique going to Bacolod nga direction to north direction. Amo na sang driver sang TMX 125 nga tricycle. Si Sunday Villar Iido, 47 years old, kag taga Bonrayan, Pulupandan, Negros Occidental. Alin sa kuno San Enrique nga area. Pampasahero niya nga tricycle nga ginamaniho ni Joven Estoya E. Lopez, 45 years old, married, kag residente sang Barangay Poblasyon. Tatlo, bali may duwa ka minor. Under observation, may storya man pero ginaobserbaran pa. May injuries kag i-x-ray paguruntilya kung may fracture. Bombo Carla. Bombo Carla. Klaroon ko, sino dring nagtaliwan? Si Sunny Villar Bomboan. Amo ning driver sa tricycle nga wala siya pasahero. Yes, Bomboan. So ang naka-enkwentro niya, ini sila mga pilason. Yes, Bomboan. Okay. Ay, muna gani, no? Careful gid. This is Bombo Carla. Amagay gani Bomboan, no? Sa isa man ka aksidente ang nagluntad sa area sa Hinigaran Isabela Road, Sitio Linaw, Barangay Bato, Hinigaran, Negros Occidental. Sa didwa naman diri ka kon isa ka salakyan kay isa ka motorsiklo man ang involvado sa nagluntad nga aksidente sa area sa Hinigaran, Bomboan. So yung involvado diri isa ka Rossi nga MC125 nga ginadala ni Jomar Patricio, 37 anyos, residente sa Sitio Litod, Barangay Bato, Hinigaran, Negros Occidental. Kag ang isa diri ka salakyan o kon isa ka salakyan ni ginadala ni Asher Von Adilantar, isa ka Mercedes-Benz Bomboan nga van. So ini Bomboan samtang nagapadulong ini sa area sang Isabela ini nga van Bomboan, sa hinali na lang yang nag-U-turn ang ginadala ni o kung nag-U-turn ang isa ka Rossi nga motorcycle Bomboan. So nabungguan naman ini. So isa naman diri ang patay kag pilason man ang iya sining angkas kay miyara sang angkas ini nga biktima Bomboan. So si Jomar Patricio amo ning nagtaliwan. Yes, Bomboan. So ini siya gindeklarar nga dead on arrival Bomboan. So Bomboan, pamatian bala naton ang pakayagi kan kay Police Chief Master Sergeant June Padilla. Bali mamang aksidente ni natabo ni sa dito sa may Sitio-Linaw, sa may Hinigaran sa Isabela Road, sakop sa Sitio-Linaw, Barangay Bato. Ang involved dire isa ka
cruise si motorcycle 125 pulro sa itom ginamaniyo ni mga tropa sa sa sugarcane worker, sugarcane farm worker sila mga presidente siyang si Joliton Barangay Bato, inigaran ni Cross Stream. Ang katandem upod niya sa motor nagaingadlan sa isa ka Ivy Chavez may kada dito sa may istorya sang insakto wala taman sa pamakutan sa iya wala man sa identification card pero suno sa information kwata sa iya Ivy Chavez ako no Bombo Carla Babuan. So amo ni gani no ti ibaw careful gid kay ay kabudlay gid katama ining mga aksidente bala sa dalanon nga ni no. So sige anyway te antes ka mag-extra Bombo Carla no ang aton why man naga subong at tiyempo why man naga panaliti why ga ulan. Yes, sa Bamboan, okay, gina nga aton sining duwa ako nang iya si aton sining tiempo subong kaagahon Bamboan no. Okay gid wala kita sa mababatsagan nga pagpanaliti Bamboan. Okay. Sige. Salamat gid Bombo Carla. Bamboan ang may nag-report kay sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant of All number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla may defensor. Yari na Bombo Kim. Ang ato niya mga sister stations sa Bombo Radyo Western Visayas para sa ato niya region-wide tie-up subong iyang aga. Ang ato niya flagship station ng Bombo Radyo Iloilo, subong man ato mga sister stations ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Dumduman nyo to sang Sabado at to balang susnano man niyang may yara iya mga kabinan nga sa sementeryo bla dito iya sa may syudad sang Sagay sus maging tongtong utod nga ulo ay nano man niya nga kamakang lidlis no na amugid to sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo do inablang ay nano niya do hindi mo na ma-explain ka nini magkatawo amakon mo nga may tawo yung nag-utod sa ulo sa iya isig ka pareho. Tapos galakat gabit-bit sang ulo kay nakitaan gini ang suspetsado mo. No? Kay naglakat ini siya ining suspect antes makalabot sa sementeryo kung sa diin samtang nagalakat mayara sang 3 katawo nga nagasunod ni sa suspetsado nga nagpanugid ni sa barangay tanod bangod sa kangawa nga may dala ni siya ang suspect nga utod nga ulo. Nagatinulo pa ng dugo sa dala niya rin natin mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat maayong aga gid Bombo Lindsay kay naga-discuss bala kami diri sa natabo ni sa sementeryo to sa may syudad sang Sagay kay puwerte mo utod ang ining suspect nga ini Bombo Lindsay Bombo Radyo Western Visayas antes na naging tungtong to sa sementeryo to sa may lapit sa cross to ang ulo ni sang biktima ginabitbit yan sa waay lang siya bitbit siya mo medyo malayo maning ginlakat niya antes nga makalabot ining si Randy Maniego sa sementeryo kag didto yaging tungtong ang ulo niya ginutod niya no sining 58 anyos ang hambal gani dire ginpaya gani dire sang utod ni 58 anyos nga ginpugutan sang ulo sa barangay Makiling sa syudad sang Sagay Negros Occidental nga desidido gid sila nga magpasaka sang kaso sa suspetsado. Ay sa interview namon diri sa Bombo Radyo Bacolod kay Romel Recudo mientras nagakabuhi ni si Randy Maniego ning suspetsado ang nagpugot sang ulo sang ila sining magulang pagabayaran niya gigunong iya sining sala nga nahimo kay suno dire kay Ricardo sining utod ni sang 58 anyos nga si Maniego man ang nag-ayo ni sa biktima nga magsagod sa sining karabaw kung sa diin ginuli man ini sa tag-iya kagin pangayuan sang 10,000 pesos nakadangat maniningiro problema kay kumbaga may ara na sila nga daan nga hilugot anon tungod ni sa karabaw nga ni tigid payag ni sang utod sang biktima nga sa uli tinagpangayo na lang ini sang
3,000 pesos kung sa diin ginhatag man gilayon sa sospetsado. Amo gining pinakarason ni Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. Ang biktima dere amo ni si Jelly Ricudo nga nga ti supposedly nagtinguha man tani nga magdalagan bala apang naabtan ni Maniego kag gintigbas ang ulo gamit ang ginunting. Di makon mo malayo-layo pa ng iyas ni nga laging lakat hasta nga nakalabot sa Bombo Lindsay sa sementeryo ti didto niya yaging gintungtong ang ulo sini iyang biktima. Puwerte gid dyan, no? Kag subuman sa dugang panamon diri iya nga balita mga alunsay man yung mga patay gid ang amon nga balita ho kay aksidentes dalan dito sa Pulo Pandan duha ka tricycle nagbunggo anay kag rason gid nga nadulaan gid ni isang kabuhi ining driver sa isa ka tricycle nga si Randy Villar. Kag subuman isa pa gid no sa may motorsiklo nagadmaniho motorsiklo nakabuggo sa Mercedes-Benz nga salakyan. Si Jomar Patricio amuning biktima patay man Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. Amo ni so far ang amon mga balita earlier. Bao nakapakigangot kami sa Germany sa amon niyang Bombo correspondent dito si Ma'am Christina Waikam. So kung di ginbantayan gid man sang Germany ang ining hampang kay maghambal kagani nga football Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. Ang Germany yan number 1 gini nga sporting event ni sa Ilaya or number 1 gid nga sport sa Ilaya ang football. Gamay pa lang yung mga bataan naga-football na amo na sila ka fanatic sa football. Ti subong niya kay crucial ni nga hampang sa ila kay kung mapierde pa sila ti syempre mamutos gid sila kang magpauli kay ti tak-tak na sila mo tiyamba ni Ma'am Christina Waikam sus grabing binantayan ay kay dito ang hampang nagsugod alas 9 ang oras kundi 3 AM sa aton pero sa Ilaya alas 9 sa gabi so may kumbaga pareho man bala sa aton inablang ko maghampang Senator Manny Pacquiao nablang may mga public viewing so sa ilang village may lugar gid na dira nagtililipo ng tawo kag nagbantay gid Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. Sa hindi ko lang niya subong mabatian ang hinugyaw kay ti gabi na but I'm sure ang banya puwerte gid ang celebration kay at least maski pa paano Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas nagdraw lang gid sila ya sang France no or rather sang Spain. Nagdraw sila sang Spain so may chance paghihapon ang Germany nga makapadayon sang ila siniiya nga hampang. Kag amo man to sa Japan ti supposedly ang Japan nag-ano man tani no Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas na kumbaga naghando man sila nga nilang Costa Rica kay in fairness sa world ranking ika-24 Japan mo ika-31 Costa Rica ti last time gani na pierde sang Japan ang Germany nga bakod pagidya sa football sa mataas na yang ranking sa FIFA World Cup. Tiyanhon mo kay na pierding Japan hambal ni Sir Josel Palma dito niya bomboan ka tugnaw diri sa Japan pero nagdugang ang tugnaw mo kay ang mga tao yara man gabantay sa public viewing tinaghoy-hoy ang pako pero ti okay pa man makapadayon pa man sila hampang although nga bakod pagidya ila nga next nga enkwentro Bombo Lindsay, Bombo Radyo, Western Visayas. So, kay Spain pagidya, no? Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod, kaya sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwas ang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri na disappointo ang pila ka mga netizen matapos nga mag-viral kag maaktuhan ining rambulan sang mga grupo sang mga kalalakinan sa may bahin sang amon nga Kalibo Pastrana Park. Ti ini nga mga grupo sang kalalakinan ginapayag nga naga-practice kag nagapatik dira sa may bahin sang amon nga Kalibo Pastrana Park kapilang lang gid or malapit lang gid sa may bahin sang amon nga Kalibo Municipal Police Station. Ti didto nagapatik sila siguro practice na inaini para sa amon nga
at Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival sa bulan sang Enero ti samtang sa katunganan sang ilang pagsadsad to pagpatik nagrambulan ang mga ini. Ti damo to na disappoint kag naghambal nga ang tuyo sang ini nga face-to-face nga Ati-Atihan Festival agud nga makaingganyo sang mga turista kag madamo nga magbisita diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Ti paano kuno to kadto pa mabisita diri sa amon kung way pagani ining Ati-Atihan nagabalik na naman ining mga rambul-rambulan. Ti sang ano nga daan sang nagligad to nga mga binulan may ara man nagrambulan sa may bahin sang frente pa sang amon nga Kalibo Municipal Police Station. Ini pila to ka mga miyembro daw siling ko ani daw mga guyom lang ini sila daw mga sapat lang bala to nga nag-ilinaway, nag-ilinamo kay kadamo-damo sila to nga mga kalalakinan nag-ilinaway kag nagbuligan ti hindi mo na mahalos makitaan kung sanday sino ang mga involved kay kadamo ang mga ini nga mga nagapatik, nagasadsad kag gilayon nga nag-ilinaway. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti isang nagligad nga adlaw sang Sabado may nasapuan to nga nagakaagnas na kag nagapaluta-lutaw nga isa ka lalaki nga way na sang kabuhi sa may bahin sang Barangay Bacau Norte Kalibo. Ti kagapon natumod na ini kay man sang nagligad nga daw sang Sabado palaligban pang iyang identity kag ginpahayag to sang mga barangay officials nga way man sang missing sa ilang lugar. Ti basi natpatihan to nga basi ginanod lang kag nagdagsa lang ini nga patay nga lawas pero kagapon gintumod ini kag recover man no ginakadtuan man sang iyang pamilya kag ginkilala ini nga si Delphine Navarro sa 64 anyos kag residente man sang Blessed Site Barangay Poblacion Kalibo. Ti nagapati man to ang pamilya sa ini nga biktima nga way man sang foul play kag ini na nila pag ipaidalom sa autopsy ini nga bangkay sang biktima. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti December 17 no magpatigayon kami diri sang opening of light ay kay ti yearly nga daan basta palapit ang Pasko may amon diri nga opening of light ti dati ginatawag ina nga iwag sang Kalibonhon pero subong bagong kahayag sang Kalibo ang itawag kag damo to mga magabisita kuno diri sa amon sa Banwa sang Kalibo, mga artista kag mga malagpo nga public officials pero way pa sang confirmation gid way pa gin pangalanan sa amon nga LGU Kalibo. Pero may ano kami diri may mga life size nga mga bilen nga igatukod kag of course mas nga ginapanami kag sigida sa pagprepara di sa amon nga Kalibo Pastrana Park para sa ini nga opening of lights. Kag iba niya kabanwanan diri sa amon Bombolensi Bombo Radio Western Visayas may kanya-kanya naman nga mga pakulo. Ang iban to nga banwa like Banwa sang Banga gintulad ang inyo dira nga Iloilo Festive Walk no may ara man to sila sang mga festive walk nga ginapanglatag parang kanya-kanya lang gid nga butang sang mga pakulo kag iwag kag decoration agud nga makaingganyo man sang ini nga mga turista kag mga bisita subong nga napalabuton nga holiday season. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolensi. Maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri nga mga balita syudad sa Rojas Bugos nga probinsya sa Capiz nga natigayon nga mapasakaan sa kaso nga adultery ining 31 anyos nga misis sang matapos nga nadakpan sang iya sining nga mister kaupod ang pakaduha no sining mister nga si Man upod ang iya misis sa isa ka hulot sa isa ka pribado nga resort dito sa may bahin sang Banwa sang Ibisan. Nag-decide gid ang mister nga pasakaan sang adultery ang iya sining misis abisar nga may mga duha na ni sila ka mga kabataan. Sunod diri nga dugay naman nina actually no nga ginasugiran siya sang mga
niya mga kasilingan nila nga do may do may ara gid nga ginahimo ang iya sining misis. Hay one time sadto nagligad nga adlaw nakita niya iya misis nga nag-angka sa isa ka motorsiklo. Ay why man siguro nagadahom-dahom atong duha nga may nagasunod sa ila, nagaginsundan dili sila sang mister sang misis kag didto gani nagdiretso sa amo nga resort. Kag didto ay nakuntani nga sulungon galing kay tinagpangayo man siya sang bulig sa mga kapulisan. Kag didto natigayon nga mabuksan ang pertahan sang hulot. Kag dito nakita niya gid ang iya pakaduhang siman kag ang iya nga misis. Inquest proceeding dito no ang natabo sa pagpasaka sang kaso nga adultery sa kay misis. Sa lugar namon diri nga balita, desidido man ining pamilya Bakay nga magpasaka sang kaso sa batok sa pulis nga nakabunggo patay sang ilang nga padre di pamilya dito sa may bahin sang San Fernando sa Banwasang Pilar. O sa diin ganiti patay gido ining 60 anyos nga si Guillermo Bakay samtang pilaso naman ang iyang apo nga isa ka 12 anyos nga lalaki. Ginapahayag nga samtang ginasugbay sining mga biktima ang amo nga dala noon halin sila sa may bahin sang sa Rosario no sa Banwasang Pilar. Kag samtang ginasubay ang kurba dahon nga dalan gulpi na lang sandig sa panaysayon sang 12 anyos kay may nakasalbar ni siya nagampon sang pila siyang magkatubay nga lawas. Nagulpi na lang sila nabungguan sining salakyan nga ginamaneho ni Police Lieutenant Colonel Richie Edelis Richie Crucero. Nasay ni siya dati sa bilang Force Commander sang Capiz First Provincial Mobile Force Company. Kag nangin namon diri Provincial Deputy Provincial Director for Operations. Inapahayag nga ti madulom aminado man sinanay sa interview sa Bombo Radio, aminado diri ang sinanay Luisita Bakay asawa sining biktima nga madulom ang ina nga dalan. Kag ginklaro niya nga wala makainom sa makahulubog nga ilimnon ang iya nga bana kag mahalong ini sa iya nga pagmaneho sa motorsiklo. Kag niya man nga ti ina dira nga dalan tabu-tabuan damo gimanda sa diri sa Iloy, damo gimandira sang mga na aksidente na pero ginpahayag sang apo nga ti madasig ang pagpadalagan sang salakyan sadtong nasambitan nga pulis. Ibaluan ni makapauli kon tani sa Banwasang Estansya dira sa may bahin sang Iloilo ining nasambitan nga pulis. Kag sa amon diri tita base magkapadulong man kamo diri sa amon sa Capiz kay man may may pinakauna nga grape sanctuary ang amon diri nga probinsya dito sa may bahin sa barangay sa Agustin Navarra, Banwasang Bisan. Kung magkadto kamo diri bala sa kilalaman nga Bashaw Beach, ang alagyan padulong sa Bashaw, maliko ka lang pakadto sa Agustin Navarra, pakadto sa elementary school. Sa tubang sa elementary school ara dira ang Grapes Sanctuary. Kadariin pahimay mo gid nga magkalantaw sang grapes diri sa amon sa Capiz. Kag sa bulan sa Disyembre or sa next year pwede na gid nga for pick and pay ang amo nga grapes. Ang ulan ni so far mga balita diri sa amon syudad nga bugas nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti formal na diri nga gin turnover sa National Historical Commission of the Philippines ang Haro Belfry diri sa may Iloilo City Government. Nangin dinapit mga bisita sa kaiwatan si Anay Senatora Franklin Drilon. Di ginakabig nga dako ang papel sa Haro Belfry o kon Kampanaryo di Haro, hindi lang niya sa maragtas ng Iloilo City kundi sa bugos gid nga pungsod. Ang ining nasambit nga kampanaryo na hamtang ini Bombo Radio Western Visayas sa tabok lang sa Haro Metropolitan Cathedral. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita, kahapon nga adlaw naghiwat ang Banwasang Santa Barbara sang first Lechon Festival. Ini ang isa man sa mga ginaingganyo ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. especially sa mga red infected zones and pink buffer zones nga makapatigayon sa pork festival. Agod nga ti mabuligan
ang mga hog raisers nga apektado sang African swine fever. O galing kahapon, wala man ginlauman, gindagsa abi ang banwa sang Santa Barbara. Bangod nga ti ang per kilo sang lechon nga ginabaligyan nila, yara lang sa 290 to 300 pesos per kilo. So maduludamo-damo, rason nga haging kulang ang banwa sang Santa Barbara, iban to halin pa sa iban nga mga kabanwahanan, wala gid sang may nabakal. Rason nga tinagpangayo man sang sorry si Mayor Dennis Superficial. Samtang sa iban pa namon dali nga mga balita, ang ining puliso nga ti assigned sa may Tubungan Municipal Police Station, ahay nadakpan sang kapulisan sa may banwa sang Banate nga nagapauwak, tinagpalagyo pa ni sa nagpanago o galing kay tinadakpan gid sa entrapment operation sang mga kapulisan. O galing kay tinakagwa na ka-bail na nimo ang ining patrolman. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita, ti ang ungka flyover nga ginhambal to nga commitment sa Department of Public Works and Highways matapos kuno sa or mabuksan sa bulan sa Disyembre antes ang Pasko. O galing subong lain na naman, hindi na naman madayon. Ma 2023 lang tido, hindi gid madayon ang ining pagbukas sang ungka flyover. Samtang, grabe man draya sa inyo, Bomborita sa Rojas, paano namutikan sang mister nga ting misis ya, toto sa resort po ang iya nga pakaduha, Bomborita? Kaya una pa man sina Bombolin nagaduda na ang bana sa iya sining misis kay ginasugiran man siya sa ilang mga kasilingan. Habi nyo ang balay sang siman sang iya nga pakaduha man lang sining lalaki, lapitanay malang sila. Amon ang posible ay nahibaluan man namon diri manug balik na kuntani sa barko, manug sakay na kuntani ning siman. Ay antes magsakay sa barko, lain dahil ginsakyan, Bombolinsi. Ano ni trabaho sang Mr. House ang sining babayi? Ara man lang dira sa may banwa sang Ibisan, Bombolinsi. Nang namin ginabalik-balikya balang mga kunano man dira ang iyang mabalikya. Hindi gid namin ang dabi diri ma-divulge gid, no? Para man sila man nga hinyo. Pero ti ari man lang sa Ibisan, magkaupod man lang ining Mr. kag Mrs. galing ining si Iman ay ti syempre may kwarta, Bombolinsi. Grabe no, ti pakaduha pa sang mister niya. Ahay, nangalipay saya sa piling ng iba, Bomboan. Mugani man ahay, nalanggit. Ti anong matabo, Bombo Valenzi, Bomborita, pasakaan gid kaso? Napasakaan na gani, Bomboan, through gid, inquest proceeding gid, nadakpan gito niya mo ang ining si Mister dakpan niya gid ang iya misis ahay duha gid sila ya sa sulod ti maano sila dito dabi sa sulod sang hulot, Bombolinsi. Ti ba si matulukay lang judgmental man niya sa inyo. Ti ang ni pagpasaka sa kaso ahay ti way gid nang ibabaw ang paghigugma sang mister sa misis niya iban gani gina mapatawad lang pero ti ay niya mag-aagi gini nga sa insakto man nga proseso kay ti kaluluoy ni mga kabataan, Bombo April. Tama ka gidira, Bombolensi, no? Makaluluoy matuod kung may bata sila. Kagway gigaisip ini nga misis kag ini man nga ginkabit niya kay ti kusiman kaya nga daan, Bombolensi, once nga may ara ka na nga mga kaso, di ka na ya makasakay, tigin baylo niya to ang mga dolyar nga kitaon niya sa isa lang gid ka isda, Bombolensi. Amo gid ti dulaan ka na trabaho mo, nahuyan ka pa sa bilog nga, hindi lang sa Rojas kundi sa bilog nga kalibutan. Sige lang, alang na gid ang akon nga tsempo. Okay. Ang kitaon niya nga dolyar kon si baylo ya sa sa isa lang ka isda ba. No, do ka insakto man, no? Anyway, sa ato ni wakauturan kag sa aton. Abi, magpaka-faithful ka mo, no? Bombo Kim, no? Magpaka-faithful ka mo, abi, para masulhay lang ang pangabuhi. Okay, sige. Kag again, by the way, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Ang aton iya mga kabinan nga first weekly draw para sa, of course, sa promo naton. Diri iya mga kabinan sa Bombo Radyo. Natapos ang una nga simana. So, ikaduha na kita nga simana sa aton niya mga kauturan kag sa aton niya mga kabombo. So, hulog lang kamo sang inyo sini nga madamo nga mga entries. Kay ti, syempre, no? Kung madamo kay entries sa ginahulog,
dako gid ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. So bantay ka mo dira kay may awarding of winners na kita sa mga kauturan naton na kag sa aton iyang mga kabombo para sa aton iyang sa aton iyang promo diri sa Bombo Radio, ang 1-2 Panalo Part 21 promo naton subong November 28. So, congratulations gid na sa aton iya by the way na sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, good luck para sa aton iya nga masunod naman iya nga mga winners. Okay? Sige. So, hulog lang kamo ha. Padayon kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries. Kung damo kaya mo entries nga ginahulog, dako gid ang inyo sini nga tsansa sa pagdaog. Alright? Ayos na ta dira. Why na kita may nabilin nga tiyempo sa subong iya nga aga. And again, na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para sa aton iya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 27 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga katuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang ato? Utos na nakligad sa taknalas sa isa aga. Mayang aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, patsa 28 sa bulan na sang Nobyembre ning 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 27 kadlaw na lang nabilino kon 27 days to go before Christmas.
Kakaroon sa ilo nakita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Emergency responders sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ginpapasa na sang report angot sa pagkahulog sang pasyente sa longboard samtang gina-rescue. Bata sang tricycle driver nga nakabunggo sa replika sa Bacolod City Government Center nagalaom nga hindi na masulit sa iban nga pasyente ang natabo sa iya nga amay. Sa balita national, pila ka bahin sang Caraga Region sa Mindanao gintayog sa magnitude 5.0 nga linog kahapon. Senado ginalauman nga maga-justify sang realignment sa masobra 150 million pesos sa confidential and intelligence funds. Sa balita international, numero sang patay kasunod sa mga baskog nga linog sa Indonesia nagsakaan na sa 321. Sa balita nga espesyal, iloy sang groom sa China nakadiskubre sa adlaw mismo sang kasal nga ang iya umagad amuman ang bata niya nga babayi nga madugay na niya ginapangita. Sa balita sa negosyo, presyo sang liquefied petroleum gas magasaka sa Disyembre 1. Sa balita sa hinampang, national football team sang Japan pierde batok sa Costa Rica sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Sa balita sa entertainment, mga tiglawas ang Pilipinas nagapasundayag sa Male International Pageant. Oras sa Bombo Radio Bukod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo nakita sa detalye nasa ating kapanguna mga balita. Kaupod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaroon. Sa ilo nakita sa detalye nasa ating kapanguna nga balita lokal. Padayon niya ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang driver sa tricycle matapos nga nakabunggo sa replika sa Bacolod City Government Center sa Bacolod City Public Plaza sa Dalan Gonzaga sang Sabado sang kagahon. Ginkilala ang biktima nga si Melfred Cepeda, 50 anyos, residente sang ECC Villas, Barangay Alihis, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Master Sergeant Johnny De La Peña, Traffic Investigator sa Bacolod Police Station 1. Ang biktima ang nagadrive sang tricycle nga pula kag madasig ang pagpadalaga nagikan sa sur padulong sa norte nga direksyon sang ini ang nakabunggo sa NJC replika. Ang aksidente ang nagresulta sa pagkasamad sang ulo sang biktima kag nagkalain-lain nga bahin sang lawas nga kasubong man pagkaguba sa ginadala sini nga tricycle. Apang sang ginasakay na sa longboard sa mga rescuers ang biktima agud kutani nga dalon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ini ang nadagdag ko sa rin nagtupa gid sa duta ang guyan ni Cepeda. Nagapanugyan man si De La Peña sa mga motorista nga sa tion nga magdala sang motorsiklo o kon tricycle maghinay gid bangod hindi mapulong ang aksidente sa dalan. So far, wala pa gid man ko kwan kung nakainom ni siya or wala, pero suno sa mga sa mga sa mga street cleaner isang pagpadlagan niya dasig ang iya nga dalagan. So ang iya nga direksyon halin sa south sang Araneta Street going to north. So amo na siya nga nabungguan niya ang NGC replika. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Master Sergeant Johnny De La Peña, ang Traffic Investigator sa Bacolod Police Station 1. Samtang ginpapasa naman sang pinuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sang incident report, ang team sang responders nga nag-rescue sa biktima nga nakabunggo sa replika sa Bacolod City Government Center sa Bacolod City Public Plaza kung saan nahulog ini sa longboard samtang gina-rescue. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ginpasubmit na sinisang incident report ang team agud may baluan kung anugid ang natabo bangod second-hand information lang ang nabaton sini. Ginpa-review man sini sa operations head ang video kag personal nga ginalantaw ni Pornan ang video nga nagapakita sa pagkahulog sang pasyente nga si Melfred Cepeda sa longboard. Suno kay Pornan, gina-remind man nila sa nga masami ang mga responders nga ibutang gid sa siguro ang ginahimo sa tion nga magresponde sa mga insidente. Nagpanugyan man ini sa mga rescuers nga sigurohon gid ang safety sa mga ginarespondehan kag hindi magdali agud nga hindi madisgrasya kag malikawan ang kaangay nga insidente. Yes, amo naman sila rin we have to secure and make sure na safety ang atong rescuers, same time ang gina-rescue Manila. Maski paganya ang bystander, that's why gina-secure taman ang area before kita sa pasyente. We have to be aware of our surroundings, no? So hindi kita magdali, kung nagali kita nang kisa nakadisgrasya pa, then we have to be careful. Gid kay life ang aton nga ang gina-save, no? Nabatian si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pinuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang nagalawang bata sa aksidente sa replika sa Bacolod City Government Center sa Bacolod City Public Plaza,
nga hindi na masulit ang insidente nga mahulog sa longboard ang pasyente nga ginarespondihan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Winnie John Cepeda, alas 5 na nahibaluan ang mga balita nga naaksidente ang amay nila. Sang ini ang nakabaton sang mensahe nagikan sa iya nga pakaisa. Suno kay Winnie, siya ang naghalin pa sa Iloilo sang nabalitaan sini ang natabo sa iya nga amay. Ginkumpirmar sini nga ang amay nila ang nagabiyahe sang tricycle kag naga-sideline bilang plumber. Suno kay Winnie, mahimo nga hubog na gidman ang iya nga amay bangod nga nakainom. Suno diri may nakakita man nga nagabalang-balang ang ginadala sini nga tricycle antes pa man nagluntad ang insidente. Suno kay Winnie, hindi sila sigurado sang kondisyon sang pasyente apang nasaylo na ini sa ward sang Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital kag una na nga ginhambal sang doktor nga kritikal ang pasyente bangod sa ulo ang igo kag sa karon ginahulat pa nila ang findings kung ano gid ang natabo sa ulo sang ilang nga amay. Aminado man ini nga wala na sila sang impormasyon kung sa diin pa nagakadtong amay sini matapos nga magabiyahe sang tricycle. Ginako man sini nga sang nakita niya ang video sa diin nahulog ang amay sini sa longboard samtang gina-rescue sa mga responder. Naglalain ini kag nakahibaluman. Ini sa ginatawag nga first aid bangod may training man ini sunod diri ang nag-rescue. Nga ang mga rescuers hindi proper ang ginhimo sa mga ini bangod wala nila gin secure ang belt sang longboard agud nga hindi mahulog ang pasyente sa tion nga maghulag. Ini nagalain ang buot sa mga ini nga nahulog ang amay nila sa longboard samtang gina-rescue kung sa diin nagka-damage ang iyang ulo. Nagpanawagan man ni sa mga rescuers nga nag-rescue sa ilang amay nga si Melfred Cepeda nga ibutang gid sa siguro sa tion nga magresponde kag hindi na agud nga hindi na masulit ang nasambit nga insidente. Sa kagabi, ako sa ospital. So, medyo natugayan kami kay siling sang doktor ang sang katabo to. Critical ko no, siling niya 20% ko no chance ang buhay. Kaging tubuhan sa. So, sa subong okay naman sa nasaylo na sa wards. Pero wala pa kami kabalo sa findings kung anong natabo sa ulo ya. Ang damor ng damage ang ulo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Winnie John Cepeda, ang anak ni Melfred Cepeda ang naaksidente sa NGC replika. Ginatumod pa sang katapo sa Bacolod City Fire Station kung sa diin ginagumpisa ang sunog sa isa ka balay sa Purok Kaingin, Barangay Punta Taytay, Bacolod City kahapon sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Inspector June Michael Manuel, nagagwa sa ila investigasyon nga kuryente ang ginhalinan sang kalayo nga nagtuga sa pagkasunog sang balay. Suno kay Manuel padayon pa ang ilang investigasyon sa nagluntad nga sunog. Sunod din mayara sang tatlo nga nagikan sa isa ka pamilya nga nakaagom sang first degree burn bangod sa sunog. Suno sa fire investigator ginabanta 1.5 million pesos ang kahalitan nga gintuga sang sunog. Ginatahag man siningang ginbawian sang kabuhi ang indi sa lugar mismo sang nasunugan, kundi kaingod lamang inisang nasunugan kag ginsaylo pa nila ini sa mas malayo nga lugar kag turnover pa sa ambulansya agud kun tani madala na sa ospital apang nagpamalibad ini. Nagpanugyan man si Manuel sa tanan nga mga pumuluyo ang maghalong sa pagbakal sa mga substandard nga electric wirings kag likawan man ang pag-overload sa mga saksakan agud malikawan ang sunog. Suno pa diri nagapanugyan man ang regional director sang BFP6 nga dapat i-practice man ang exit drill in the home o kanang edit kag ang BFP ang nagainganyo man sa tanan nga magbutang sang smoke kag heat detector sa balay agud nga makapangaman sa tion nga may sunog. Sa kaindi ng mga lang investigations natin, ang cause naman from electrical na naman. Now, gina-determine pa namin kung sa diin exactly nag-start ang sunog. Nabatian si Fire Inspector June Michael Manuel, ang investigator sa Bacolod City Fire Station. Samtang dako ang posibilidad nga may kangtanan sa illegal nga droga ang ginalantaw nga motibo sa pagtiro patay sa biktima sa shooting incident sa Purok Adarna, Barangay 16, Bacolod City sang Biyernes ang udto. Sunod sa Station Commander sa Bacolod Police Station 1, ginkilala ang biktima kay Mark Christian John Lucenio alias Badjaw kag tumandok sa Barangay 35 apang nagakadto sa Purok Adarna bangod diri nagapuyo ang ikaduha niya nga mises. Nagapungko si Lucenio sa passenger seat sang tricycle sang ini ang gintiro nga nagresulta sa iyang gilayon nga kamatayon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1, nagagwa sa investigasyon nga isa lamang ang suspect. Nagasakay sa Honda Click nga motorsiklo samtang naka full face nga helmet, naka-mask kag naka-gloves kag ang exit ang yara sa Barangay 35. Suno kay Sarona ginasundan nilang anggulo sang illegal nga droga bangod may nabato na sila.
nga impormasyon nga may modus ang biktima nga nagabaligya sang illegal nga droga apang tawas kag snow bear ang nga dulce ang ginahatag sini sa nagabakal. Sunod rin nag-attempt man ang mga kapulisan nga patigayunan ni sang bypass operation apang hindi man sa mga ini madakop. Bangod buwas o kon tawas o kon snow bear ang nakuha sa iya. Santo sa impormasyon nga ilan nabaton ginbalikan pa ang biktima sadto. Sang nagbakal siya agud nga magreklamo nga hindi ang ginbakal ang nabaton apang ginakigan pa ini. Gani nakabuya ini sang istorya nga balikan sini ang biktima. Ginaligar nga caliber 45 pistol nga armas lutang gamit sa pagpatay sa biktima. Nagpadayon man ang investigasyon sa mga kapulisan. Agud nga matumod ang motibo kag suspetsado sa kamatayon sang nasambit nga biktima. Nagpanawagan man si Saruna sa mga pumuluyo nga nakakita kag nakakilala sa suspect nga makig-angot lamang sa Bacolod Police Station 1. Sundan na kami. Sigurado kilala ni siya o po niya sa biktima ang ginbaligyaan nila to. Nakuha naman, snowbear, tawas kag asin. Amo na, nakaagit. Tapos may mga informations pang kamo nga, nga amo na patila niya na ginobra. Always caliber 45 kasi sige amon follow up, sige balik-balik na mo to sa area kasi may makuha kami nga dugang nga informasyon para ma-identify kag makuha na to ni ang pangalan sang persons of interest. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Kag sa katapusan nga balita lokal sa aton nga good news, sa pagsugod sang aton pagpanagtag sang 6 million pesos kashiyahan para sa 1-2 Panalo Promo Part 21 subong adlaw, Nobyembre 28 tuig 2022, magadunga naman ang pagbaton na sang aton mga grand draw winners sa inan swerte sa palengke promo sang ila mga premyo. Nationwide, 6.5 million pesos ang total kashiyahan para sa sininga promo kaga subong nga Lunes, dudulungan nga panagtag ang masobra 1 million pesos nga grand draw prizes. Diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, yari ang mga tagdaog. Ang first prize winner si Ninita de los Reyes sang Purok 2 Barangay Villamonte, Bacolod City nga magabaton sang 20,000 pesos. Ang second prize winner si John Riel Venancio sang Barangay Panukoy, Bacolod City nga magabaton sang 10,000 pesos. Ang third prize winner si Ron Aributon sang Barangay Filisa, Bacolod City nga magabaton sang 5,000 pesos. Ang mga consolation prize winners nga magabaton sang tag 2,000 pesos amo sanday, Gerardo D. Rubi sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City, Eduardo Aros sang Barangay Mambulak, Silay City, Mauro Martir sang NHA Panukoy, Bacolod City, Elsa Tipawan sang Kamingawan Proper Talok, Bagu City, kag Jenny Galas sang Barangay Alihis, Bacolod City. Magkadto diri sa istasyon sang Bombo Radio subong nga Lunes, alas 9 sang aga, dala ang inyo duha ka mga original recent valid IDs kag duha man ka kopya sang mga ini. Meaning, dapat napa-photocopy na ang mga IDs kag duhaman ka kopya. Sa mga tagdaog, congratulations! Sa wala pa nakadaog, magpasakop man kamo sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. Kaangay na lamang subong ang 1-2 Panalo Promo Part 21 kung sariin 6 million pesos naman ang mga papremyo nga nagahulat para sa inyo. Base ikaw na ang masunod nga mangin milyonaryo. So bantayan ang mechanics sang sininga promo dirigid lamang sa Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Amuyad mga kabumbo aton mga balita lokal, karon bantayan man nato ng aton mga balita national, international kag iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligid gid lamang sa pinakaimportante nga pahanumdom. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4,
choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa aton na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Radio Bukal Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalikat sa takdang alas 6 sa aga. Balik kita mga kabombo diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga katuan ang aton mga balita national, international kag iban pa. Aton danay hibaluon ang aton nga weather update, ang lakat sang panahon gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon. Lubaton yaran sa piyaka linya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nagaapekto sa Mindanao. Ang Eastern Visayas kag Caraga ang makaangkon sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguop tugas ang ITCZ. Ang Metro Manila nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguop tugas ang ITCZ o kung localized thunderstorms. Ang bilog nga pungsod ang makaeksperyensya sang mahinay tub-tub kasarangan nga pag-uyop sang hangin sa naminhan na sidlangan, tub-tub na sidlangan. Ang baybayon ang may mahinay tub-tub kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius na may 14% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasgugon nga 10 kilometers per hour nga mostly cloudy. Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasgugon nga 0 km per hour nga may clear with periodic clouds. Dagupan, 24 to 32 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 10 km per hour nga cleared. Rojas, 26 to 29 degrees Celsius nga may 18% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 13 km per hour nga mostly cloudy. General Santos, 24 to 33 degrees Celsius nga may 3% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 2 km per hour nga partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:49 sa bunga aga kag magatunod las 5:23 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Grace Lynn Nabaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligat sa takdang alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabombo nga aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon. Lubaton kag karon. Saylo na kita sa detalye nasa aton nga panguna nga balita nasyonal. Gintayog sang magnitude 5.1 nga linog ang pila ka bahin sang Caraga region sa Mindanao kahapon. Sa bulletin sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOX, ang linog ang tectonic in origin. Ang nagtayog alas 12:43 ng gabi. Ang epicenter siniya nahamtang sa coast northeast ang banwasang Cortes, Surigao del Sur, malapit sa Philippine Trench. Pila ka mga lugar sa Surigao del Sur kag Agusan del Norte ang nakabatsyag sang pagtayog. Nabatsyagan ang intensity 4 sa Cortes kag Lanuza sa Surigao del Sur, intensity 3 sa Caguit, sa Carrascal, Cagabayaba sa Surigao del Sur, intensity 2 sa Cantilan, Surigao del Sur, intensity 1 sa Surigao City. Nabatsyagan man ang instrumental intensity number 2 sa Tandag, Surigao del Sur, sa intensity 1 sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. A pesar nga wala sang may na-record nga damage, nagpaandam ang FIVOX sa mga residente nga magpreparar sa posible nga aftershocks. Masami nga nag-experience sa linog sa kag volcanic eruptions ang Pilipinas, bangod ini ang nahamtang sa Pacific Ring of Fire.
Samtang ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga ginalauman ang Senado nga mag-justify sang realignment sinisang hindi magnubo 150 million pesos nga balor sa nga confidential and intelligence funds para sa naglain-lain nga ahensya sang gobyerno sa Bicameral Conference Committee meeting sa proposed 2023 national budget. Sa isa ka interview ginpamangkot si Gatchalian kung paano makumbinsi sang Senado ang Bicam panel sa proposed realignment. Una na ginaprobahan sang Senado ang realignment sang 150 million pesos nagikan sa CIF sa naglain-lain nga maintenance and other operating expenses sang mga ahensya. Mangod nga may lain nga version sa ang Senado kag House of Representatives ang proposed 5 trillion pesos plus national budget sa masunod nga tuig, ginpahayag ni Gatchalian nga dapat i-justify ang confidential fund realignment. Ang confidential funds ang gin-realign sa MOOE kag ginadap sang Senado ang ginalakipan sang 100 million pesos nagikan sa Department of Education, 5 million pesos nagikan sa Department of Foreign Affairs, 19.2 million pesos nagikan sa Department of Justice, 2 million pesos nagikan sa Department of Social Welfare and Development, 6 million pesos sa ibang executive offices kag 20 million pesos sa Office of the Ombudsman. Suno kay Senate Finance Committee Chairperson Sani Angara, ang realignment sang confidential kag intelligence funds ang magapabilin nga point of contention, apisar nga nagpabutyag ini sang kumpiyansa nga tanan ang marisulbar. Kag sa ato na katapusan nga balita national gin komemorar sang pamilya Aquino kag Ninoy and Cory Aquino Foundation ang ika-90 nga birthday anniversary ni late Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. kahapon Nobyembre 27. Isa ka misa ngin patigayon bilang pagdumdum sa kadlawan ni former Senator Aquino Jr. sa isa ka video message. Ginpasalamatan sang apo ni Ninoy nga si Kiko D ang publiko in behalf sa family nga sa pagpakigbahin sa selebrasyon. Si Benigno ang nagserbe bilang senador humalin 1967 to 1972. Siya ang gin-assassinate sa Manila International Airport o Mia Sadto sang Agosto 21, 1983. Suno kay Kiko, masami ini nga ginpamangkot kung paano nila ginapakigbatuan ang disinformation batok sa iya nga lolo kag ang effort nga ma-restore ang demokrasya sa pungsod. Suno sa iya, ang unang atika nga buang pagbaton sang iya nga ignorance na tuoy sa ilang mga istorya sa istorya sang pungsod kag sa pag-encounter diri paagi sa mga butang nga ila nabilin. Sunod diri ila man iga pakigbahin sa mga pumuluyo ang trove of history nga mayara sila sa NCAF. Samtang kadto naman kita sa detalye nasa ato nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Nagsaka na sa 321 ang death toll nagikan sa linog nga nag-igo sa isla sang Java sa Indonesia, samtang nadugangan naman ang mga bangkay nga nagkakakitaan sa mga rescuers suno sa National Disaster and Mitigation Agency. Ang magnitude 5.6 nga linog ang nagtayog sa West Java sa banwasang Shanhor sa tinilikdan nga Lunes kung sa diin kalabanan sa mga biktima nga nagkalamatay, samtang nag-collapse naman ang mga buildings kag may nagluntad nga mga landslides. Na kay Disaster Mitigation Agency Chief Suharyanto, nakitaan sa mga rescuers nga 3 kadugang mga bangkay kahapon, samtang 8 naman ang nakitaan sa Sabado. Bangod sa 3 kadugang mga bangkay nga nakitaan, nagsaka na sa 321 ang death toll. 11 sa mga persona nga ang nagapabilin pa nga missing. Nag-resume ang search and retrieval operations sa mga rescuers sa Lunes kag subong nga adlaw kag mag-focus sa mga lugar kung sa diin ginapatihan nga nadubong ang mga missing. Ang linog ang naghalit sa masobra 62,000 ka mga pamalay kag nagduso sa masobra 73,000 nga mga persona nga mag-evacuate sa hindi magnubo 325 ka mga shelters. Kag sa katapusan nga balita international, linibo ka mga persona ang nagpadulong sa mga dalanon sa Shanghai kag Beijing kahapon agud magprotesta batok sa zero COVID policies ang China kag pagpabutyag sang kaakig batok sa state. Ang hardline virus strategy sang China ang nagatugas sang frustration sa publiko bangod madamo nang nakapoy sa mga lockdowns, malawig nga quarantines kag mass testing campaigns. Ang makamamatay nga sunog nga nagluntad sa Urumqi, ang capital sang
sang Xinjiang region sa northwest sang China ang nangin fresh catalyst sa kaakig sang publiko kag ginbasol sang kadamaan ang makamamatay nga COVID lockdowns sa paghamper sang rescue efforts. Gindinay naman sa mga otoridad ang claims. Sang Domingo nagclash ang pulis kag ang grupo sa mga protesters sa Central Shanghai samtang nagatesting ang mga officials nga ipahigad ang mga pumuluyo palayo sa site sang earlier demonstration. Napadisperse sa mga pulis ang mga rallyista sang aga apang pagkahapon, liwat nga nagtililipon ang mga ini sa kaangay nga area agod magpatigayon sang silent protest, bit-bit ang blank pieces sa mga papel nga nagasimbolo sang censorship kag puti nga mga bulak. Samtang sa balitang espesyal, mala teleserye ang istorya sang isa ka Iloy sa China matapos sinadiskubrihan sa adlaw mismo sang kasal sang iya bata nga lalaki nga ang iya daughter-in-law amo ang iya madugay na nang ginapangita nga bata nga babayi. Apisar nga sang tinalikdan nga tuig pa ini natabo, liwat nga trending sa karon sa social media ang istorya sang isa ka Iloy sa China nga dumapaanggid sa isa ka teleserye. Sa adlaw mismo sang kasal, nadiskubrihan sang Iloy sang groom ang isa ka familiar nga birthmark nga nahamtang sa kamot sang bride. Tuma naman ang kakibot sa mga ginikanan sang bride sang namangkot ang Iloy kung adopted ang ila bata, kagin ako sa labing una kay gayunan nga ila lamang ininakitaan sa kilid sang dalan 20 katuig na ang nakaligad. Pagkatapos ang nasambit nga revelasyon, ginako sang bride kag sang iya biological mother ang isa kag isa samtang nagahibi. Apisar sininadayon sa gihapon ang kasal bangod indi siniutod ang iya fiancé kag indi sila related by blood bangod adopted man ang groom. Suno sa Iloy iya ginadap ang groom matapos ininadulaan sang paglaom nga liwat nga makita ng iya matudtuod nga bata. Sa ulihin natigayon ang pagbayluhanay sang aydus sang couple. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo nakita sa aton nga balita sa negosyo. Nagasaka ang presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG sa unang nga adlaw sa bulan sang Desyembre. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Ginalauman nga may pagsaka sa presyo kada kilo sang liquefied petroleum gas o kon LPG sa unang nga adlaw sa bulan sang Desyembre. Suno sa energy sources, magadangat sa 2 pesos tubtob 3 pesos ang nakita nga posibilidad nga pagsaka sa presyo kada litro sang LPG suno sa DOE. Ginalantaw nga 22 pesos tubtob 33 pesos ang magadugang sa kada 11 kilograms nga regular cylinder sang LPG. Suno kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad nga ang bulan sang Nobyembre kag Desyembre maeksperiensyahan ang pagsaka sa presyo sang petrolyo bangod sa impact period sang LPG inventory build-up. Apang sa pag-abot naman sa bulan sang Enero, Pebrero kag Marso, ang magadabo ang presyo bangod sa utilization period. Naman sa mga bulan ang presyo sang LPG products ang nadugangan sang 3 pesos and 50 centavos kada kilo. Samtang ang auto LPG prices ang nagsaka naman sang 1 pesos and 96 centavos kada litro. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 78 centavos. Samtang, suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 30 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 27 centavos. Euro may baylo nga 59 pesos and 12 centavos. CAG, ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 12 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 67 pesos and 15 centavos tubtob 67 pesos and 25 centavos ang presyo sang unleaded. 67 pesos and 35 centavos tubtob 68 pesos and 15 centavos ang presyo sang premium. CAG, 74 pesos and 10 centavos tubtob 77 pesos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kato naman kita sa aton nga balita sa Hinampang. Ginkakibot sa pungsod Costa Rica. Ngayara sa ika-31 nga FIFA World Cup ranking ang ika-34 sa ranking nga Japan ang matapos nga maluto sa score nga 1-0. Bangod sini may tsansa sa gihapon ang Costa Rica nga makalusot sa round of 16. Nagpadaog sa team ang late left-footed effort ni Keisha Fuller
Nagpasawan naman ang Japan sa mga goal attempts bangod sagad man ang goalkeeper sang Costa Rica nga si Keylor Navas. Kung madumduman ginlampaso man sang Spain ang sa score nga 0-1 ang Costa Rica sa ginpatigayon nga match sang Webes. Bangod sa kadalagan, tabla na o kon patas na sa karon sa Group E ang Japan, Costa Rica kag Spain sa 3 ka puntos samtang ang Germany ang wala pa sang puntos. Ginapahayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan nya kaangay sang tiyempo sa Japan. Matugnaw man ang reaksyon sa mga pumuluyo bangod sa pagkaluto sang ilang football team sa Costa Rica. Suno kay Palma, emotional gid ang mga Japanese sa bahin sang football kag sila ang nanugunan sa pagkaluto sang Japan bangod dako na kuntani ang ilang tsansa nga makalusot akon makasulod sa round of 16 matapos nga naluto sang Germany sa score nga 2-1 sang tinalikdan nga semana. Ang sunod nga makasumpong sang Japan amo ang Spain kag suno kay Palma, makabi gini nga grudge match. Bangod ang duwa ka pungsod ang una na nga nagatubangay sang 2020 Tokyo Olympics kagon sa diin naluto sang Spain ang Japan sa score nga 1-0. Aminado ini nga hindi basta-basta ang mga players sang Spain ilabi na nga sila ang World Cup title holders apang nagapati ini nga hindi na mabasihan ang ranking subong bangod kada tuig. Nagaprepara man ang kada pungsod kag nagatutok sa pag-practice. Grabe no, kung kalamig diri subong, bali daw mas malamig pagid subong ang reaction sang mga presidente diri sa Japan bumbuan kay bangod man sa naagom nga kalutusan sang Japan batok sa Costa Rica iya kagabi sa FIFA World Cup Championship sa Qatar. Di naton mabasihan ang ranking bangod man nga every team nagatinguha man sila bumbuan agod nga mapa-improve man ang ilang nga mga record. No? Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Samtang naluto sang Morocco ang Belgium sa hampang kagabi sa Al Thumama Stadium sa Qatar sa score nga 2-0. Ang nasambit nga kadalagan na nagbutang sa Morocco sa maayong spot sa pagsulod na sa final stage sang group play kag nakaangkot sang 4 ka punto sa Group F. Si Abdel Hamid Sabiri ang nakaskora sang isa sa mga top goals sa tournament kay naghatag sang 1-0 nga lead sa second half antes nga nag-assist sa ikaduha nga goal sa match nga nagpasulod ni Zakaria Abuklal. Wala nakapangaman si Belgium goalkeeper Thibaut Courtois sa free kick ni Sabiri matapos sa corner flag sa ika-73 nga minutos kag na-secure sa ikatatlong kadalagan sang Morocco sa World Cup Finals. Sang goals ni Abuklal ang nangin counter-attack nga set up ni Hakim Ziyech kaga nagtapos ang pagpaninguha ang Belgium nga makaangkon sang equalizer. Samtang napasulod ni Alphonso Davies ang 11 nga goal sang Canada sa Men's World Cup kagabi. Apang wala ini nangin sufisyente matapos nga nalutos ang Croatia sa knockout stage sa Group F sa score nga 4-1 sa Al Rayyan Stadium sa Qatar. Si Davis ang nakascore matapos ang 68 ka segundos sa contest. Apang nagresponde ang Croatia antes ang halftime pinagi kanday Andrej Kramaric kag Marco Livaja. Gintapos nanday Kramaric kag ni Lovro Maher ang paglaom sang Canada nga makakambak sa goal sa 70th kag 93rd minutes. Ini na ang ikalima nga kaperdihan sang Canada sa World Cup matches. Lakip na ang pagkaluto sinisang tinilikdan niya Miyerkules sa Belgium kag 3 kakalatusan sa men's national team sang 1986. Sa karon nagapanguna ang Croatia sa Group F bangod sa 4 ka puntos kag ahead sa Morocco sa isa lamang ka goal difference. Nagapangatlo ang Belgium samtang ulihin naman ang Canada. Samtang natapos ang hampang sa tunga sang Spain kag Germany sa World Cup Group E game sa score nga 1-1. Ginbeat ni Alvaro Morata ang iyang marker kag napasulod ang bola kag wala nakapangaman ang goalkeeper nga si Manuel Neuer sa 62nd minute kag naghatag sang lead sang Spain. Apang ang close range strike sang substitute nga si Niklas Füllkrug sa second half ang nakahatag sa Germany sang Valva ball o kontuman kay importante nga 1-1 draw batok sa Spain. Nagpanguna sa karon ang Spain sa standings mangod sa 4 ka puntos kag kinahanglan na lang sang ang isa ka draw sa ilang final Group E game batok sa Japan agod nga mag-progress. Ang win naman
ang magabutang sa ila sa first place sa knockout round. Ang Germany naman ang naluto sa ilang opener game sa Japan sa score nga 2-1 kagyara sa ulihi nga table bangod sa 1 ka puntos. Dapat nga makuha nilang kadalagan batok sa Costa Rica sa Webes kagang ilang paglaom. Ang magadepende sa pagkalutos sa Japan. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Christina Wakeham direkta sa Germany, madamo ang nagatutok nga mga pumuluyo sa game kaina ilabin na nga mga kalalakinhan. Apang bangod nga gabi kaina sa ila, hindi maayo mabatian ang mga hinugyaw. Suno kay Wakeham, nagtililipon sa Garden House ang mga nagtanaw sa game. Ngayon lagi natawaga Judgment Day. Bangod kung wala naka-goal ang Germany, mataktak na sila kuntadi sa qualifiers sunod diri. Tumanggid ang pagsuporta sa mga German sa football bangod ini ang ilang national sports gani nakaginhawa man ang mga inisang madalom. Matapos nga na-draw ang hampang kaina kag mauga padayon pa ang journey sa Germany sa FIFA World Cup 2022. Bala Germany sa football, yung bumbuan, grabe ginaya sila. Di amuna bala ang national sport post, subong, special nga maghampang kung may schedule ang Germany, subong, gatilipon to sila sa isa do ka sa garden, o sa naka-garden house bala, kung winter sa amo, di dito sila gatilip TV. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Christina Wakeham direkta sa Germany. Kag sa balita sa entertainment, nagapasundayag sa karon sa mga male international pageant ang mga tiglawas ng Pilipinas. Yari ang showbiz chika ni Bombo Glory Faith Alciario. Padayon nga nagapasundayag sa male international pageant ang mga tiglawas ng Pilipinas. Si John Ernest Tanting sang Cebu ang nagdaog sa inaugural edition sa Miss kag Mr. Beauty International Pageant nga patigayon sang Sabado, Nobyembre 26, subong nga tuig sa Istanbul, Turkey. Si John Ernest ang appointed candidate sa first Miss kag Miss Beauty International bangod kalakip ini sa top 10 finalists sa Coronation Night sang first Mr. International Philippines nga ginpatigayon sa Okada, Manila sang June 27, 2022. Wala man nagsala ang Mr. International Philippines Organization sa desisyon nga ipadala si John Ernest sa Turkey bangod siya ang nagdaog sa male division sang Miss kag Mr. Beauty International kag nakabaton pa sang special award para sa best costume. Si John Ernest ang ikaapat nga Pilipino nga nangin madinalagon sa international pageant bangod nauna na nga nagdaog si Jovi Bequilio sa first Man Hot Star International nang impatigayon sa Bangkok, Thailand sang Biyernes, Nobyembre 25. Nagsunod kay Jovi si Christian Carlo de los Santos ang first runner-up sa first Mr. Grand International nga ginpatigayon sang Biyernes sa Trinidad kag Tobago. Fourth runner-up naman sa 14th Mr. International si Myron Jude Ordiliano sa finale show nga ginpatigayon sa New Frontier Theater sang October 30, 2022. Entertainment ini si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligan sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumo kabugusan natin niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre ning ating 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 27 kaadlaw na lang nabilin ako 27 days to go before Christmas. Kaya karon standby na kita sa aton matusunod nga programa ang Bombo Report second edition upod kay Bombo Erlin Bayonita sa katapusan. Kami na ang inyo ng Intag Balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis padala sa aton maukot niya tagpalamati pagabasa ko ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pasalig. Nagyambi nga daw mahibi. Huy-huy ang abaga nga nagpululi. Mga nagpasimpalad nga mga katawhan nagtrabaho sa syudad bisan voluntaryo lamang. Kay kuno sila ang batunon sa ulihi bilang mga casual employee. Pwerte ginabi ang pasalig sang grupo pagbago nga mga dumaan hindi na pag-i-renew. Kay tiyo naman kuno sa mga bago, kadungan sa pagbago nga ginaduso. Sa nagakampanya pa lamang amuidi ang mabatian mo,
Apang karon mga nagboluntaryo, naghuyhoy ang mga pako. Wala sa may ginpirmahan si Albing appointment sa sining mga tawo nga voluntaryo nag-ubra sa aton city government. Gani wala sang sweldo nga pagabatunon sa binulan nila nga pagputoy-putoy ubra sa mga dalanon. Wala gid pangnot si Boy na subong nga Paskwa. Kay wala man sang kalanon nga sarang matungtong sa lamesa. Mga ginpasalig nga nangin kaswalidad. Tugas ang pamulitika nga hindi mabadbad. Ang ini nga panguna-una ang pananawa naging padala ni Corazon Orsal sa Barangay Banago, Bacolod City. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may sa nakaligad sa Takanangalan si Saga. Welcome diri sa mga lagad sang Bombo Report Second Edition nadlawas sang Lunes petsa 28 sa bulan sang Nobyembre sa montig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Lunes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita asala sa siyata nga takna sa mga aga so dalawang kasanyo sang dugang nga mga balita lokal. At sa nga reporta sa nga Bombo Patrol, atensyon, yari na ang maayong nga balita. Atensyon para sa mga nagahulog sa entries sa weekend number 1 sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 51 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa aga, yari na ang aton sa ni unang tagdahog sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM nga magabato na sang kabugusan ng 1,000 pesos nga premyo, 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods. Siya ang naggamit sang Nescafe Classic bilang proof of purchase. Gina-check ni Maricon de Matulak ang aton sa ning FDA representative ang pagbalikan naton sa Daily Draw subong Lunes. Siya ang taga 33C Alunan Baybay Barangay 35 diri sa may syudad sang Bacolod. Congratulations sa Ma'am Tita Salanap. Mama Tita Salanap sang 33C Alunan Baybay Barangay 35 Bacolod City. Ikaw ang magapadulong diri sa istasyon sang Bombo Radio. Yaba 6 hours so kontob wala sa 12:51 karon sa hapon sa pag-claim sa imong mga premyo diri sa aton nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio and Star FM. Saliwat, congratulations Ma'am Tita Salanap sang 33 or 33C Alunan Baybay Barangay 35 diri sa may syudad sang Bacolod. Sige, 52 sa minutos sang nakaligad sa takna ngalas 6 sa aga. Ang ato na sining mga otoridad banwa na sa tikayon nilang maserbe ang mandamiento de aresto sa sining notorious ang kawatan dara sa may Southern Negros nakuhaan pa sang shabu kag armas sa luthang ang ining nasambit nga persona nga wanted sa ato nga kasuguan. I-check naton sa piya kalinya with Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in.
Sa Bombo Arlene, isa ka notorious nga kawatan na dakop sa gipatigayon o kung ginserbihan ini sa nga search and warrant of arrest sa kapulisan sa nga Kalakasiliana Municipal Police Station, Bombo Arlene. Kagini siya nakuhaan sa nga armas kag illegal nga droga, Bombo Arlene. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Luel Garingganao, ang ini nga suspetsado ginserbihan ini siya sa nga search warrant sa may Purok Paghidait Barangay RSB La Carlota o kon La Carlota. Yes, La Carlota. Yes, sorry. La Carlota, Bombo Arlene, La Carlota City, Negros Occidental. Kagang suspetsado diri amo si Liovic Conejos alias Buyboy, 20 anyos, residente sa nga nasambit nga lugar, Bombo Arlene. Nakuhaan ini siya sa nga 12-gauge shotgun o kung sulpak. Hag ini siya nakuhaan sa nga anong ka unfired 12-gauge shotgun, 4 ka unfired 7.62 ammunition, isa ka 38 caliber ammunition, kag nakuhaan man ini siya sa nga isa ka big hit seal transparent plastic sachet sa suspected shabu nga nagabugat ini 5 ka gramo, Bombo Arlene. Sa subong ari na ini siya sa kustudiya sa La Carlota City Police Station for proper disposition. So Bombo Arlene, napamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Luel Garingganao. Ang ato nga target is ato ni siyang stress ato lang sa drugs. Stress level individual siya kag notorious sa kawatan diri sa La Carlota, no. Kaga namonitor mo siya nagbigay sa ano sa drugs and pleasure ka support sing armas la dila nga balay. Kaya sa piso sa ano dugay naman mga 5 sa Agosto siguro. Sa drugs manggapon ma'am. Nakapalay sa nagasuko sa marijuana. Nakuha na sa ano no sang isa kayo ng isang improvised nga shotgun kaga anom ka mga bala kung vintage shotgun. Duwa ka improvised nga toter kaga duwa ka small heated nga substitute shabu. Tapos kagisa ka bulto nga sa ma'am. Mga kamay na siya may kaya nag-value sa 34,000. Ano? Ang yang wait ang value na siya buong mga 5 grams lang. Ilar sa ato, hindi sinado. So, boss, ano siya. Pagpangilig sa Republic of Central 1, unang legal position para sa ammunition. Kaya, of course lang ang pag-support sa ng illegal nga dito. Okay, Momo Carl. Yes, Bombo Arlene, no? Isa ini siya ka notorious nga kawatan dira sa area sa La Carlota City, Bombo Arlene. Oo. So, timayo man na ka at least way nagapaway ang ato na sining mga otoridad. Malamang iba na gani nagapasober malang na kay way sa may nagareklamo bala or way gid sila payanadakpan. Sakto gina, Bombo Arlene, no? So mayuman kay tinatigayunan nga maserbihan sang search warrant kag ti Bombo Arlene nakuhaan ini siya sang shabu kag illegal nga droga, Bombo Arlene. Okay. Bombo Carl, thank you, Ged. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Padamang salamat kay Bombo Carla May Defensor. Aton man sa nga pag-remind sa aton mga taga-daog sa Grand Draw sa enhanced swerte sa Palengke promo nagaliga da Banwa. Kaya subong naman nga aga iga panagtagan nato ng premyo para sa sining nga nasambit ang mga winners. So gina-remind na mo na kamo magapadulong nga diri sa studio wala sa 9 subong aga kay kadungan sa aton nga pagasugod sa nga daily draw sa 1-2 panalo part 21 promo kon sa diin na 6 million pesos ang kabugusan nga premyo iga panagtag iga award naman naton subong aga ang premyo sa mga nagadaog sa enhanced swerte sa Palengke promo. Ang first prize winner Ma'am Ninita de los Reyes sa Purok 2 Barangay Villamonte, Bacolod City magabaton isang 20,000 pesos. Second prize winner John Riel Venancio sa Barangay Panucoy, Bacolod City magabaton isang 10,000 pesos. Third prize winner Rona Riboton sa Barangay Felisa magabaton isang 5,000 pesos. Aton mga consolation prize winners magabaton isang 2,000 pesos. Gerardo
Base ang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Eduardo Aros ang Barangay Mambulac, Silay City. Mauro Martiers ang NHA Pahanukoy, Bacolod City. Elsa Tipawan sa Kamingawan Proper, Talok, Bago City. Kagasabang man Jenny Galas sa Ngalihi sa Bacolod City. Kindly bring sa duha ka valid ID. Iba photocopy na ninyo nga daan pero dalon ga ninyo dere ang original nga ID ninyo nga mayara sang signature kag subang mana litrato. Pero yung national ID ina siya proof na bisan di makita dira ang inyo yang signature. 2 minutos sa nabilin natin sa Glasa Shuttle sa aga. Standby kamo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas ang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin. Magandang umaga Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Nobyembre 28 taong 2022. 27 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, malakihang rollback sa presyo ng produktong petrolyo ipatutupad ng mga oil companies bukas. Pero ang presyo naman ng liquefied petroleum gas posibleng may aumento ng 2 pesos hanggang 3 pesos sa unang araw yan ng Disyembre. Sa iba pang mga balita, malalaking proyekto na panatulong sa mahihirap nang galing pa rin sa overseas workers batay sa data ng Malacanang. Kaya itong pabalik na tulong sa mga manggagawa tiniyak. Decongestion naman ng mga piitan, pangunahing rason ng Bureau of Corrections sa kanilang planong gawaran na ng executive clemency ang mga persons deprived of liberty na may edad 70 years old pataas. Ito namang sektor ng agrikultura dapat mapatatag laban sa climate change para matiyag itong food security sa bansa ayon sa isang mambabatas. Itong pagpapalakas sa banana industry saging puyan sa gitna ng pagbaba ng produksyon iminungkahi. Kaanak naman ng Pangasinenses Pride at France goalkeeper na si Alphonse Ariola proud sa paglalaro nito sa FIFA World Cup 2022. Samantala yung presyo ng fireworks tumaas na raw ng 70 hanggang 100%. Itong supply ng paputok at pailaw nagkakaubusan pa rin. Ang presyo naman ng siling labuyo sa ilang pamilihan sa Metro Manila pumapalo na sa 600 pesos kada kilo. Ilang mga nagtitinda at mamimili o maaray na. Ang investigasyon ng sumadsad na Korean Airline doon sa Mactan Airport aabutin pa yan ng 1 taon. Gastos daw ng Korean Air na dito sa pagpapaayos sa paliparan tinatayang aabot na raw sa 100 million pesos. Mamaya sa ating international news, ang death toll sa naganap naman na lindol sa Indonesia pumalo na sa 321. At sa ating pong sports, balit itong match ng Spain at Germany kaninang madaling araw dito sa FIFA World Cup nagtapos sa score na 1-1. Itong riot naman sa Brussels sumiklab matapos talunin ng Morocco ang koponan ng Belgium sa score na 2-0. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Malakihang rollback itong sasalubong sa mga motorista bukas, araw po yan ng Martes. Ayon sa mga energy sources, ang mayroong pinakamalaking rollback ay ang produktong diesel na mayroong tapyas na 3 pesos at 50 centavos hanggang 4 na piso kada litro. Habang mas mababa naman itong rollback sa gasolina na aabot sa piso hanggang 1 pesos at 30 centavos kada litro. Mas mataas kaunti lamang itong bawas sa kerosene na 2 pesos at 20 centavos hanggang sa 2 pesos at 40 centavos kada litro. Sinabi po ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na ang anticipated big-time fuel price rollback ay dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mainland China at itong mas mataas na crude inventory sa United States, maging itong price cap na ipinapataw sa Russian crude. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo po yan sa araw ng Lunes at ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Samantala, sa kabila ng oil price rollback, may taas naman sa presyo ng kada kilo ng liquefied petroleum gas o itong LPG na sasalubong sa unang araw ng Disyembre. Papalo raw sa 2 pesos hanggang 3 pesos itong nakikita ng Department of Energy na dagdag sa presyo ng kada litro ng LPG o katumbas po yan o kada kilo ng LPG katumbas ng 22 hanggang 33 pesos na dagdag sa kada 11 kilo po na regular cylinder ng LPG. Sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abada na ang buwan ng Nobyembre at Disyembre ay mararanasan talaga ang pagtaas ng presyo ng petrolyo dahil sa impact itong period ng LPG inventory build-up. Pero pagsapit naman daw ng buwan ng Enero, Pebrero at Marso ay bababa na itong presyo dahil pa rin sa utilization period. Kung maalala ngayong buwan na ang presyo ng LPG, itong mga produkto ng LPG ay may dagdag na 3 pesos at 50 centavos kada kilo habang itong auto LPG naman ay tumaas ng 1 pesos hanggang 1 pesos at 96 centavos kada litro. Naniniwala ang Department of Human Settlements and Urban Development na nasa right track ang flagship housing program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi ng kalihim ng kagawaran na si Jose Rizalino Acuzar, ito ay dahil na rin sa paglagda ng 10 pang local government units para maging partner ng Department of Human Settlements and Urban Development sa kanilang misyon na makapagpatayo ng 1 milyong bahay kada taon sa susunod na 6 na taon. Maliban dito, nandyan din daw ang nag-uumapaw na suporta ng mga local government units sa housing program ng pamahalaan. Ang naturang proyekto ay nasa ilalim ng flagship ng pambansang pabahay para sa Pilipino program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layo nitong matugunan ang housing gap na 6.5 million units sa bansa. Ang katatapos lamang na paglagda ay kasama pa sa 28 na kabuang bilang ng mga local government units na pumirma sa Memorandum of Understanding. Ito ay para formal nang may porsige ang housing project sa kanilang mga area. Sa 28 local government units na sa 11 ay nasimula na raw itong groundbreaking kasama itong Quezon at Marikina sa National Capital Region doon sa Quezon City. Kabilang naman sa mga pinakahuling LGU enrollees yung lumagda ay itong Bohol Province, ang lungsod ng Mandawi at Tagbiliran, ang Panglao, Bohol at 6 na munisipalidad mula naman sa probinsya ng Oriental at Occidental Mindoro. Malaki raw ang papel na gagampanan ng mga local government units sa napakahalagang programa mula sa planning stages hanggang sa actual turnover at maintenance. Mayroon din umanong mahalagang tungkulin ang mga local government units sa pagkilala sa mga hindi na nagagamit na lupain ng gobyerno na pwedeng pagtayuan ng mga housing program. Idinagdag pa ng opisyal ang kahalagahan ng mga local government units sa pagiging bahagi ng mga ito sa conceptualization ng mga proyekto hanggang sa pagkilala sa mga benepisaryo at ang sustainability ng naturang programa. Ipinanukala ng naturang ahensya ang 36 billion pesos na annual interest support para siguruhin ang affordability ng mga housing units na sa ilalim po yan ng naturang programa.
Hiniling na rin ni Acuzar ang suporta ng House of Representatives at ng Senado para sa naturang alokasyon. Ang malalaking proyekto na panatulong daw sa mahirap nang galing pa rin sa mga overseas Filipino workers batay sa data po yan ng Malacanang. Kaya naman, ano kaya itong tulong na maibabalik dito sa mga manggagawa? Alamin natin sa report ni Bombo Dennis Hamito. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may pabalik na tulong para sa hanay ng mga manggagawa ang naiaambag ng mga ito, lalo na mga overseas Filipino workers. Sa data na inilabas ng Palasyo Malacanang, lumalabas na malaking bahagi pa rin ng mga pantulong, lalo na ngayong huling quarter ng taon, ay nanggagaling mismo sa pagsuporta at pagtatrabaho ng mga overseas Filipino workers. Ito ay binigyang pagkilala nga ng Palasyo Malacanang, bunsod na rin ng mga nilulunsad pa na mga programa para sa iba't ibang sektor ng pamahalaan. Ayon sa Pangulo, sa kanyang paglilibot sa ilang mga bansa na kanyang tinungo, ay malinaw na yung pag-agapay ng mga overseas Filipino workers ang bumuhay sa ating bansa sa panahon ng pandemya, at hindi lamang dito mismo sa Pilipinas, kundi mismo doon sa mga lugar kung saan nagtatrabaho ang ating mga kababayan, ay malaking tulong din ang kanilang naiambag dahil nagpatuloy ang industriya kung saan sila nakabase at kung ano ang kanilang mga ginagawa. Kaya naman, ang pabalik na pagtulong ay tiniyak at sa pamamagitan ng Overseas Workers Department, itong Department of Migrant Workers, ay makakaagapay umano ang mga proyekto ng pamahalaan para naman dun sa mga nagbabalik sa bansa na mga overseas Filipino workers, at extended ito hanggang dun sa kanilang mga pamilya. Kaya naman, inatasan si Secretary Susan Tutz Ople na gawin ang lahat para dun sa pag-alalay sa ating mga kababayan na manggagawa mula sa ibayong dagat. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Susan Ople ng Department of Migrant Workers. Freedom of communications sa pamilya nila, yung just and prompt payment, no, for services rendered, no, at marami pang iba, mga basic labor rights. Yan ang maaasahan nila ayon na rin sa direktiba ng ating Pangulo, workers' rights and welfare and workers' protection. Yan ang nasa pinaka-puso ng Department of Migrant Workers. Agyan ang mensahe ni Secretary Susan Ople batay na rin sa direktiba ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero hindi umano dito nagtatapos dahil yung mga local workers ay hindi rin naman nakakalimutan. Pagpasok ng taong 2023, malaking bahagi din ng pondong nakalaan sa Department of Labor and Employment para sa kapakanan ng mga manggagawa na nakabase sa Pilipinas at iba pang mga sektor ng lipunan na kinakailangan ding alalayan at tiyakin ang kanilang kapakinabangan sa hinaharap na panahon. Lalo na't unti-unti pa rin ang bangon dito sa COVID-19 pandemic at marami ang hindi pa permanente yung kanilang mga trabaho, kundi kumikita lamang sa pamamagitan ng sideline at ilang pamamaraan para kumita nitong panahon na tayo umaahon pa mula sa naturang epekto ng COVID-19. Yung ilan kasi kahit may titulo o kaya naman ay pasado sa iba't ibang board exam, pero hindi yung trabaho nila ang eksaktong ginagampanan yung kanilang pag-aralan, sapagkat nagsara yung ilang kumpanya na kanilang pinapasukan, kaya napipilitan yung iba na mag-deliver ng pagkain, yung iba naman ay napipilitan na dumiskarte sa mas mababang kita pero kinakailangan magpatuloy, at ito ang binibigyang pagkilala ng Palasyo Malacanang. Bombo Chera. So, kailan yung mga tulong na yan, Bombo Dennis, ng pamahalaan, lalong-lalo na itong ibibigay na tulong ng Department of Migrant Workers, Bombo Dennis? Ongoing naman ito, Bombo Gerald. Ang importante lang yung katiyakan na tutuloy-tuloy ito. Mag-iiral siya, mag-i-exist siya hanggang kahit magpalit ng susunod na administrasyon. Yan yung importante. At sa susunod nga na taon, malaking bahagi din ng pambansang pondo ang nakalaan para sa hanay ng mga manggagawa. Yun nga lang, dapat ma-allocate ng akma doon sa kinakailangan, doon sa pangangailangan mismo ng mga overseas Filipino workers. At yung local workers din ay importante na makita ng pantay-pantay
yung pagtingin dito sa hanay ng mga manggagawa, Bombochera. Oo, so talagang malaki itong tulong pala ng bagong tatag lang yan, yung Department of Migrant Workers, Bombo Dennis. Oo, although ito'y nasimulan during Duterte administration, pero hindi pa gaanong nakabuelo dahil huling bahagi na yon. In fact, halos hindi naman gaano pang nag-function. At ito, yung kauna-unahan na pagkakataon na full ang kanyang capacity bilang secretary, itong si Secretary Susan Ople. At sana ay maging mas kapaki-pakinabang pa yung ahensya. At dati yung kasing ibang pagkakataon, dinudulog sa ilang ahensya at ngayon may specific na para sa mga migrant workers concern. May isa ng tanggapan na si Kaso Bombojera. Dati nga halos hindi kilala yung secretary or yung namumuno dyan sa Department of Migrant Workers. Pero ngayon, Bombo Dennis, talagang aktibo na itong si Secretary Susan Toots Ople, Bombo Dennis. Direktiba naman yan, Bombo Gerald, at kinakailangan gampanan ni Secretary Ople yung function dahil iyan yung kabilin-bilinan ng Pangulo. Iyan yung ipinapangako niya dun sa kanyang pagbisita sa mga bansa na kanyang pinupuntahan. Kaya pagka medyo nagkaroon ng sablay, halatang-halata dahil sisingilin talaga sila ng mga manggagawa, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Okay, ito, mapapahu na lamang tayo. Iba na ho mga kabombo yung panahon ngayon. Matindi ho yung init, pero huwag tayo magtiwala. Bigla, may manakanakang pag-ulan. Ako, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang hot by Immunomax Food Supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula yan sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults, syrup for kids, also ho in portive variant. Mula dito sa aming studio, kahit nasaan po kayo, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Malagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita po, tiwala itong Department of Finance o DOF na nasa 50% ito mababawas na pagkakautang ng bansa sa mga susunod na taon. Sinabi po ni Finance Secretary Benjamin Diokno na mababayaran na ng pamahalaan ang mga pagkakautang nito at ito'y dahil sa paparating na mga foreign investments na mula sa iba't ibang bansa at sa unti-unting panunumbalik ng sigla po ng ating ekonomiya. Dagdag pa ni Diokno na mararamdaman na ito ng taong bayan sa unang quarter ng taon ang panunumbalik ng ating ekonomiya kung saan dito na papasok ang mga nakuhang investments ng ating bansa sa ragdaang Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa Bangkok sa Thailand. Saad pa ni Diokno na bago magtapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2028 ay bababa ang pagkakautang ng ating bansa sa 50%. Todo paliwanag naman ngayon ng Bureau of Corrections sa kanilang planong paggawad na ng executive clemency sa mga persons deprived of liberty na may edad 70 years old pataas. Ayon pa kay Bureau of Corrections Officer in Charge, General Gregorio Catapang Jr., pangunahing rason ng kanilang plano ay para ma-decongest na ang mga piitan sa bansa. Sa ngayon, patuloy pa rin naman daw ang pag-aaral ng Bureau of Correction sa posibilidad na mabigyan na ng executive clemency ang mga may edad 70 years old pataas para sa decongestion process ng mga piitan. Ayon pa kay Catapang, ang naturang hakbang ay pinayagan daw noon sa termino ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim daw ng batas sa panahon ni dating Pangulong Arroyo ay lahat ng mga 70 years old pataas ay binigyan na ng parole o pinalaya. Sinabi pa ni Catapang na naniniwala raw kasi ang dating Pangulo na ang mga 70 years old pataas ay hindi na makakaisip na gumawa pa ng krimen. Kaugnay niyan po, una nang sinabi ni Department of Justice spokesperson Miko Clavano na ipinaprioridad daw ngayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla itong decongestion ng mga piitan sa ilalim ng Bureau of Corrections matapos lumabas na nasa 300% itong congestion rate ng New Bilibid Prison o NBP. Dagdag ng tagapagsalita ng Justice Department na nais din ni Remulla na mailipat na itong maximum security ng New Bilibid Prison doon sa Sablayan Prison sa Occidental Mindoro at itong minimum security naman sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija.
kapag naisakatuparan ang plano ni Remulla. Sinabi ni Katapang na nasa mahigit 1,500 elderly persons deprived of liberty ang pwedeng ilipat sa naturang pasilidad sa Fort Magsaysay. Base sa resolution ng Board of Pardons and Parole, ang mga PDLs na eligible para sa parole o itong executive clemency ay ang mga bilanggong may edad 65 years old pataas. Kabilang na rin dito yung nakapagsilbi na ng 5 taon ang kanilang mga sintensya at ang mga bilanggong hindi na maganda ang kalagayan ng kanilang mga kalusugan na dapat ay irerekomenda naman ng doktor ng Bureau of Corrections Hospital at sesertipikahan naman ng Department of Health o na designate na clinic coordinator ng Malacanang. Pero itong mga persons deprived of liberty naman na convicted ng heinous crimes or itong mga illegal drugs related offenses o mga kinikilala ng Bucor na high risk ay hindi raw eligible sa executive clemency. Aabot sa halos 355,000 na mga rehistradong mangingisda ang inaasang makikinabang sa Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project ng Administrasyong Marcos. Layo ng proyekto na matugunan ang mga problema sa sektor ng pangingisda, kabilang na ang pagpapababa sa antas ng kahirapan at pagtiyak ng food security. Suportado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang nasabing programa dahil nakikinabang dito ang poorest of the poor na mga mangingisda sa 24 na lalawigan sa buong bansa. Bukod sa higit 26,000 mga trabaho na nilikhain ng proyekto, inaasahang magpapataas rin ito ng aquaculture production at imbak ng isda. Inaprubahan ng National Economic and Development Authority ang 11.2 billion pesos para sa nasabing proyekto. Mula sa kabuang halaga, 9.6 billion pesos ay manggagaling sa Official Development Assistance ng World Bank. 660.6 million pesos ay gagastusin o sasagutin ng gobyerno sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang natitirang 1.16 billion pesos ay magmumulayan sa pribadong sektor. Dito naman tayo sa sektor ng agrikultura ay dapat daw mapatatag laban pa rin sa climate change para matiyak itong food security dito sa bansa. Ayon po yan sa isang mambabatas at anong industriya kaya itong palalakasin dito pa rin sa bansa na mayroong mababang produksyon at ma-report si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Agri-Party List Representative Wilbert Lee ang kahalagahan ng mapatatag ang sektor ng agrikultura laban sa epekto ng climate change para matiyak ang food security sa bansa. Sinang-ayunan kasi ni Lee ang naging panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga world leaders kamakailan na dapat palakasin ang food security sa East Asian region. Ayon sa mambabatas, para makamit ito, dapat bigyan ng suporta at sapat na pondo ang mga programa ng Department of Agriculture, lalo na sa pananaliksik at pagpapatupad ng mga hakbang na tutugon sa epekto ng climate change. Sinabi ng mambabatas, batay sa report ng Department of Agriculture, mayroon ang ginagawang ang mga maliliit na magsasaka para harapin ang epekto ng climate change tulad ng aquaculture system, livestock systems, vegetable production, integrated farming system at maize at rice cultivation. Ayon sa kay Lee, ang problema lamang dito, walang available sa bansa na improved seed at hindi rin sapat ang kanilang financial resources para makamit ang mga kailangang kagamitan, kaalaman at kakayahan. Batay sa German Watch Institute 2021 Global Climate Risk Index na nagsasabing ang Pilipinas ay pang-apat sa mga bansang pinaka-apektado ng climate change mula taong 2000 hanggang 2019. Kaya pagbibigay din ni Lee, panahon na para tutukan ito ng pamahalaan at gawing prioridad. Samantala, isinusulong din ni Congressman Lee ang pagpapalakas sa banana industry sa kabila ng patuloy na pagbaba ng produksyon ng banana plantation sa bansa. Ayon kay Lee, nakakadismaya ang malaking pagbagsak ng produksyon ng saging na sinabayan din ng mababang demand sa abroad dahil sa COVID-19 at pagkalat ng Panama disease. Ayon kay Lee, malaki ang kontribusyon ng industriya ng saging sa ekonomiya ng bansa. Batay sa datos ng Food and Agriculture Organization of the United Nations, mula 90% ay bumaba na lamang sa 60% ang ambag ng Pilipinas sa kabuoang banana export.
exports. Dahil dito, inihain ni Lee ang House Bill number 6300 o panukalang Banana Research and Export Act of 2022 na layuning bumuo ng Banana Research Export Promotion Council. Bibigyang mandato nito ang pagbuo ng 10-year framework na magiging gabay sa paglalatag at pagpapatupad ng mga plano, programa at proyekto para sa production, processing at marketing sa buong mundo ng ating mga saging. Pakinggan natin ang pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Hindi po biro ang masamang epekto ng climate change sa sektor ng agrikultura. Ayon sa Pag-asa, kung hindi ito matutugunan, mas malalakas pang bagyo ang darating. Kapag nangyari ito, bilyon-bilyong halaga na naman ang pinsalang may dudulot sa agrikultura. Mga pinaghirapang kabuhayan ng ating mga magsasaka at mangingisda na sa isang iglap ay nawawasak at nasasayang. Isa nga po ang climate change sa mga dahilan kung bakit bumaba ang produksyon ng industriya ng saging nitong nakaraang taon. Kailangan po natin ng agresibong aksyon dito ng ating gobyerno para makabawi agad ang banana industry. Kaya naman inihain natin ang House Bill 6300 o Banana Research and Export Act of 2022. Sa maunlad na industriya ng saging, maraming mga magsasaka ang magiging sustainable ang kita at kabuhayan. Magbubunga din ito ng mas malusog na ekonomiya. Kung muling mapapalago at mapapanatili natin ang suporta dito ng gobyerno, magiging winner tayo lahat dito. Ang pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Mula Kamara. Yes, Bombo Gerald. Oo. Mahal yung mga saging ngayon, Bomboan, pag bumibili sa mga, yung tinatawag na tingi-tingi, lalo na sa mga karinderya, nasa 10 pesos yata yung pinakamura, Bomboan. Tama ka, Bombo Gerald. Kaya nga, ang sabi nga ng mambabatas, panahon na para palakasin natin muli itong ating industriya ng saging. Dahil mahalaga din ang saging. Malaki din ang ambag sa ekonomiya natin itong pagbebenta o pag-export natin ng mga saging, Bombo Gerald, sa ibang bansa. Pero bumagsak ito dahil nga sa pandemya. Kaya nga sabi ng mambabatas, dahil unti-unti nang bumabalik sa normal ang sitwasyon dito sa ating bansa, ay kailangan ng tutukan, lalo na itong industriya ng saging na nakakatulong sa ekonomiya ng ating bansa, Bombo Gerald. Lalong-lalo na yung mayroong iba't ibang klase ng saging din pang-import, Bomboan. Anyway, maraming salamat, Bomboan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa karagdagan pang mga balita po, plano raw ngayon ng Department of Science and Technology o DOST Chief na makipag-partner sa mga local businesses para mahikayat ang mga scientists at mga kabataan na magkaroon ng kaalaman sa pagiging entrepreneurs. Kasunod na rin ito ng plano ng Department of Science and Technology na pagbibigay ng Science and Technology Program Scholars na mayroong kasamang entrepreneurship training. Sinabi po ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. ang naturang hakbang ay para ma-expose daw itong mga scientist sa bansa sa entrepreneur gaya ng mga scientist sa ibang bansa.
sa science and technology. Ang focus lang daw kasi ay ang engineering at math. Kaya nais daw ni Solidum na magkaroon sila ng training ng entrepreneurship para hindi lang science itong kanilang nakikita. Sa pamamagitan daw nito ay magkakaroon sila ng idea or ideya at sila ay magiging scientist na pwede ring maging entrepreneurs dahil ito raw ang kailangan ng ating bansa. Una rito, hinikayat nga po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga Filipino scientist at mga researchers na manatili sa bansa dahil malaki silang tulong na partner ng bansa para sa nation building. Binigyang din ni Pangulong Marcos na dapat ay makipag-partner ang mga scientist at mga researchers sa national government at i-dedicate ang kanilang mga skills para mapataas ang antas ng pamumuhay ng mga Pinoy at makatulong dito sa bansa. Dagdag pa nga ng Pangulo, dapat daw ay ang national government ang magbibigay ng direksyon sa scientist at development field para sa research. Itong output ay pakikinabangan ng mga magsasaka at mga negosyante maging ng mga itong micro, small and medium enterprises o MSMEs at sa lahat po ng mga citizen. Sa dagdag pang mga balita, nananatili umanong problema ng Bureau of Jail Management and Penology ang nagsiksikang persons deprived of liberty sa mga jail facilities sa bansa. Ayon pa kay Bureau of Jail Management Penology Chief Jail Director Alan Iral, sa kasalukuyan umabot na sa 372% ang congestion rate sa 477 facilities. Pagtiyak pa ni Director Iral na nakahanda pa rin sila sakaling dumami muli ang mga mahuhuling drug personality, lalo pat inilunsad na ng Department of Interior Local Government ang isang panibagong anti-illegal drug campaign ng pamahalaan. Nauna nang sinabi ng kagawaran na welcome para sa kanilang panukala sa Senado na i-decriminalize ang paggamit ng illegal drugs dahil makakatulong itong mabawasan ang congestion rate ng kanilang mga pasilidad. Abangan mamaya itong grupo ng mga mangingisda nais na magkaroon daw ng pay hike at karagdagang fuel subsidy. Sa atin pong sports balita, abangan po mamaya itong naging match ng Spain at Germany dito sa FIFA World Cup at mayroon pong riot doon sa Brussels na sumiklab matapos talunin ng Morocco itong koponan ng Belgium. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tumataginting na mahigit sa 1 milyong piso ang ating ipamimigay ngayong araw, alas 10 ng umaga sa lahat ng mga grand draw winners ng Enhanced Swerte sa Palengke, baldi-balding papremyo na may cashiyahan pa. Ang ipamimigay sa 24 na market areas ng Bombo Radio at Star FM. Ang first prize, 20,000 pesos cash. Second prize, 10,000 pesos cash. Third prize, 5,000 pesos cash. Ang limang tig 2,000 pesos cash para naman sa mga consolation prize winners. Ang Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ay may kabuang 6 million pesos total prizes na pinamimigay ng Bombo Radio at Star FM. Ito ay ipinapakita lamang ng Bombo Radio at Star FM na lahat ng mga nationwide promo ay may totoong winners na tumatanggap ng kanilang napanalunang tumataginting na cash pa-premyo. Dahil sa success ng papromong ito ng Bombo Radio Philippines ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating mga national sponsors kagaya ng Lifebuoy, Oracan, San Miguel Pale Pilsen, San Miguel Light, Pure Gold, Silver Swan, Ratchet at ang mga regional sponsors ang R. Floreti Pawn Shop and Jewelry at ang Panyawan. Bombo Jane, nasa 6.5 million pesos yung total cash prizes at itong mga papremyo na hatid pa rin dito sa papromo ng Bombo Radio.
Samantala muling ipinanawagan ng grupo ng mga mangingisda sa pamahalaan na taasan naman itong sahod ng mga mangingisda sa bansa. Kabilang din sa hirit ng grupo itong production subsidy na kinabibilangan ng fuel expenses dahil sa pagtaas ng inflation. Ginawa ng mga mangingisda ang panawagan matapos magsagawa ang mga labor groups ng motorcade sa wage hike protest. Hiniling ng gobyerno na magbigay ang pamahalaan ng family living wage. Ayon sa grupo, ang pagtaas sa purchasing power ng mga manggagawa ay magiging daan din sa pagtaas ng market demand at farm gate prices ng agricultural products gaya ng isda. Naniniwala po si Pamalakayan National Spokesperson Ronel na itong kapag bumaba ang presyo ng pangunahing bilihin tulad ng langis, tiyak din naman daw na tataas itong productivity ng mga mangingisda. Iginit nito na kailangan itong 15,000 pesos production subsidy na sasakop sa 2 buwan na gastusin ng mga mangingisda at hinimok itong Department of Agriculture na i-abolish na itong mga importation policies sa gitna na rin ng devaluation ng Philippine peso laban pa rin sa US dollar. Bombo Sports News. Sa atin pong FIFA World Cup update sa Group E, nagtapos sa score na 1-1 itong match sa pagitan po ng Spain at Germany. Unang umiscore ang Spain sa pamamagitan ni Alvaro Morata na naka-goal sa ika-62, 62 minuto ng laro. Makalipas naman ang 20 minuto ay nakabawi itong Germany na matapos makagol si Niklas Füllkrug. Samantala sa Group F, tinalo naman ang Croatia ang Canada sa score na 4-1. Unang naka-score ang sa ika-41 itong football ranking na Canada sa ika-2 minuto lamang ng match sa pamamagitan po ni Alphonso Davies. Pero pagsapit ng ika-36 na minuto ay dito na naitabla ng world's number 12 na Croatia ang score matapos makagol si Andrej Kramaric. Sinundan ito ng goal ni Marco Livaja sa ika-44 na minuto at nasundan pa sa ika-70 minuto na sa pamamagitan po yan ni Kramaric. Muli na namang umiscore ang itong si Lovro Maher ng Croatia sa huling mga minuto naman ng laro. At kaugnay niyan, may panayam po yung Bombo Radio dito pa rin sa ating Bombo International correspondent na si Luke Mark mula sa bansang Croatia. At ayun nga po yung